Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalikad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sud to Diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hulyo 2, tuig 2026. Sa gihapon, inimulagan ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kag karon yari madalkuan, kag mga nagapaw ng mga balita tutukan ta sa aton sining pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa Udo. Mayor Raisa Treñas itugyan sa kapulisan ang pagpanghusisa sa natabong pag-raid sa Molo PNP Station sa pagpati nga yara ang presensya sa wanted nga dismiss sa pulisya personnel. Sa bihag nga bahin or sa kangot sining nga balita, Iloilo City Police Office siguraduhon nga ipaidalom sa mainid nga investigasyon ang natabo nga pagpangsulod sa or pag-raid sa IMEG sa Iloilo City Police Station 4. Kapulisan ginpa siguro ang publiko nga magapabilin nga transparent sa paghatag sang investigasyon. African swine fever record sa Barotac Viejo kontrolado suno pa diri sa Provincial Vet. Sa aton sining mga kasimanwa dugang sining mga balita kag impormasyon, standby kamo dira kay Chikeron ta sila madugay ang pinakauling lakat sang panahon direktamente magkaron sa aton sining iyang pag-asa Iloilo kag subong man sa nagapadayon sinikaron nga World Cup 2026. Sa aton sining mga kasimanwa daog diri ang Estados Unidos kontra sa Bosnia and Herzegovina. Sa aton sining karon nga mga kabumbo sa score nga 2-0. Sa dugang pa nga mga hinampang sa aton sining mga kuturan daog man ang Belgium kontra Senegal sa score nga 3-2 kag England gin lutos ang Congo sa score nga 2-1. Buwas balantayan diri ang duwa ka mga orang mga hinampang kung sa diin mga feature sa mga powerhouse team. Katulad din lamang sa Portugal kontra Croatia. Buwas ni Saga. May hampang man ang Spain kontra Austria kag Switzerland kontra naman ang Algeria. Sa round of 16 sa aton sining mga kabumbo ti mano na diri matubangay na diri ang Brazil kag ang Norway sa July 6 las 4 sang kagahon. Round of 16 na sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, no? May pipila na ka mga team, no? Ang nagka-advance sa round of 16 sa aton sinikaron nga mga kabombo. Standby kay check tato na lang pinakuling lakat sang panahon sa linya naton. Weather observer from Pag-asa Iloilo si Sir John Baron. Sir John, maayong udto. Hello sir, maayong udto. Kag sa aton man mga taglamati sa Bombo Radio, latest na weather update naton sa adlaw sa Thursday, July 2, 2026. Sa atong update, ang southwest monsoon nag-apekto sa may western sections ng Southern Luzon, Visayas kag sa Mindanao. Sa maning sistema diri sa aton sa western Visayas, partly cloudy to cloudy skies kita nga may mga chance sa mga isolated nga mga pagulan pakilat kag panaguob. Dala sang southwest monsoon. Ang ining weather condition nag-apekto ini siya sa may Antique, while for the rest of Western Visayas or the remaining province sa Western Visayas, mga localized thunderstorms ang aton nga weather system. Hangin naton mahina, tubtob baganhagan sa direksyon na bagatnan na katundan, tubtob na bagatnan nga mo niya magadalas ang makanay, tubtob kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan.
Forecast temperature naton 24 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak 5:31 kinis ang aga, magatunod ini 6:16 karon sa hapon. Ang atong latest weather update, ako si John Baron, madamo gid nga salamat. Na makapahuay-huay kita na sa antisipasyon aton sa mga malain sini nga tsimpo or weather disturbances, Sir John? Yes, sir. Actually, kinalantaw na to no, for the next coming days. Siguro mga 3 to 4 days mag-improve ang aton nga weather. No? Kaya ang bagyo na to nagawa naman sa PAR. So, papalayo naman siya sa aton nga landmass. And actually, at the same time, daloon niya ni or butongon niya ni ang southwest monsoon. So for now, abi, kasi syempre ang aton nga bagyo, bago lang siya actually na gano'n, no? Or medyo malapit-lapit pa siya sa aton nga landmass, although sagwa na siya sang PAR. So ang southwest monsoon nag-apekto pa di sa aton. Pero pas magamatamat na siya papalayo ang aton nga bagyo, mapalayo man aton nga southwest monsoon. No? So actually, in-expect na rin aton for the next coming days. So most likely easterlies kita. So sa subong medyo maka-experience kita sa mga pagulan, pero sa mga susunod nga adlaw mag-improve mga aton nga weather, no? So expect naton nga mainit na naman aton ni tiyempo. All right. Sir John, thank you so much. Salamat mayong aga dira sa inyo. Sir, thank you, may aga. Diniwabit si Sir John Nabaron, weather forecaster or weather observer sa Pag-asa Iloilo. Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbong balantayan, diri ba nyo ko ang balantayan na pinakadako nga promo, biggest promo of all time, ang Swerte sa Palengke 2026 kay managalapot sa 9 milyones pesos, 9 million pesos total prizes, higa panagtag nationwide sa Swerte sa Palengke 2026 promo. Adlaw-adlaw may isa nga mga daog sa nga special prize, brand new limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set. Wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan, may LED light, rechargeable, kag mahapos bitbiton, bangod portable, magluwas sa radyo, may dugang pa nga 500 pesos cash nga mabato ng winner. May palengke draw man kita kung saan kada Sabado may panigayunon kita nga palengke draw sa mapilian nga merkado. Mampisala sa isa aga, timing gid ini sa inyo nga pagpanindahan. Napulo ang bunuton ang madaog sa nga 1,000 ka pesos nga cash kag 500 pesos ka valor sa nga gift pack. 1.5 tanan. Ang gift pack kinalakipan sa isa ka balde nga orokan, may sulod nga isa ka box ang MX3 coffee, may napulo sini ka mga sachet kag 2 ka packs ang kumiya bihon kag 5 ka latas ang holiday beef loaf. May additional prizes pa nga sarang madag-an kung magpasakop ikaw sa video kit challenge o kung iban pa nga pahampang. Kada simana may ara kita iya sang magluwas sa weekly or magluwas sa sining palengke draw. May ara man sang studio draw sa diin 5 ang mga daog kada Sabado sang libo-libo nga cash prizes. Nga libo-libo pilang ginabi bombutsam, consolation prize pa lang 3 bilog 1,000. Third prize 3,000 pesos man. Second prize 5,000 pesos. Kag first prize 5,000 ka pesos. Siling abiyang ti daog ka sa una nga simana, tapos sa malong ka dason simana lang imo sining premium why na iya. Sa aton sining mga kabumbo, paglawag yang ngalan, why pa ya malawagan ngalan, why kapagani makahulog sang interest, ang premium ya nagahulat na diri sa imo. Sureball niya nga matupa ang premium. Sa aton sining mga kasimanwa kay sa promo sa Bombo Radio, premium ya nagahulat sa winner, hindi ya kay winner nagahulat sa premium. Di bumbot sama nga mga proof of purchase amon siniya nga tipuno na be para nga magkapasakop kami. Masami ka nagaluto? Gusto mo luto mo sa buruso? Butangi sang Sarsaya Oyster Sauce. Sarsaya Oyster Sauce para sa kumakapit na linamnam na nagpapasarap ng one-pot dishes gaya ng fried chicken, adobo at marami pang iba. Kapit ang sarap, kapit ang saya sa Sarsaya Oyster Sauce. 2 ka empty sachet sa Sarsaya Oyster Sauce, 30 grams Omega Pain Killer. Tuloy-tuloy ang galaw with Omega Pain Killer. Amo na blan ang hambal ni DOH USEC or Undersecretary sa DOH bla. Ang hambal ito sa nagligan bla nga galaw-galaw para wag pumanaw. Sakto! Para tayo yun ang galaw.
galaw-galaw mag-omega painkiller sa mga nagaplanakit na kung ang imo siniya nagaplanakit ng mga pusog-pusugan imo siniya mga masol. Masol. Banyosik omega painkiller madulay na. Orokan may isang buhay mo, one product sticker o kung coupon nga nagaangkon sang anuman nga Bombo promo title sarang ini nga mahimo bilang proof of purchase. Dr. Wong's Papaya Bright, Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap. Feel na feel, mapapayas ka sa Dr. Wong's Papaya Bright Whitening Soap. Yas na yas sa bango, presyo at puti. Isa ka sachet sang Dr. Wong's Papaya Bright. Tapos namon bumutsa manhon na dayon, standby ka dira kay balikan ta ka sila madugay sa aton sining mga kabumbo sa dugang pangin sining mga impormasyon diri sa kung paano makapasakop sa Buena Mano Salvo year 2020. Buena Mano Salvo, swerte sa palengke. Swerte sa palengke 2026. 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Kasunod sa pagbawi, pag-recall sa permit sa Iglesia ni Cristo nga nagapanugot sa ilang nga magpanigayon sa isa ka rally. No? Sa aton sining mga kasimanwa, ti ginsaylo ini dito iya sa may area sa Manila. So, suspendido ang klase, may mga patigayon sining rerouting para nga maghatag sang giya sa pagpanugot nga makarally ang magkatapos ang Iglesia ni Cristo. Sa bahin karon sa aton sini nga mga kasimanwa ginlipat ini or ginsaylo ini sa Manila. Sa kay Yorme Cois. Sa kay Yorme Isko Moreno nga lugar. Ang local government nagpatigayon sa mga alternative routes kag sumuman may mga ginpang reroute sa aton sining mga kabumbo, no? Ang sarado among CM Recto Avenue from Nicanor Reyes Street to Minjola Street, Ligarda Street from Figueras Street to San Rafael Street. Ang alternate route sa aton sining mga kabumbo tigin di gaman sini nila all vehicles galing sa Quezon Boulevard mapa CM Recto, so on and so forth, no? Pero may rerouting sa pangkabilugan, may ara man sa suspension sa klase sa aton sini mga kasimanwa. As of 8 a.m. Yara sa 400, no? Ang estimated crowd dito sa liwasang Bonifacio. Ini nga protesta in support sa kay Senator Rodante Marcoleta nga nagapangatubang sa posible aresto sa sining non-available plunder charge nga ginakaulamiran sa ginaligar undeclared campaign contributions. Of which sa aton sining mga kasimanwa abing iprotesta gid diri sa nga magkatapos sa nga Iglesia ni Cristo, no? Sa aton sining mga kabombo kay kung madumduman nyo pa ginako man ni Senator Rodante Marcoleta, ginako niya man nga may nagdonar sa iya, ginako niya man nga wala niya ginbutang ang amount sa donation. Of which, sa aton sining mga kabombo bilang isa kabugado, naintindihan niya kung anong mangin reperkasyon sini, pananglitan nga matukiban ang mga irregularity sa iya sining contribution or statement of contributions and expenditures. Santo pagani sa isa ka interview sa kay Senator Rodante Marcoleta, no? May mga abyan ini siya nga nag-donar, no, sang kwarta kay nagasalig sila nga nagakadapat yara sa Senado si Senator Rodante Marcoleta. Tapos ang pangabay siya hindi lang kuno iya pag ibutang ko ng kung sino ang mga nag-alamot or inamutay, no, or hatag, nagdonar abi sa iya sang kwarta. So, napinsaran ni Senator Rodante Marcoleta nga sundon atong pahayag sang iya sining mga biyan nga nagdonar sa iya nga hindi pag i-devolve sa ilang sining pangalan. That is why zero ang contributions, no, orang ibutang niya sa contributions sa bahin karon sang iya sining sose. Kay kon butangan niya kuno banwa sang amount, for example, 5 million, ti mag-alamiguhay malang itong nagdonar mo.
O kunti maduwa-duwahan pa sa kuno karon iya nga about daw sa pagka-senador nakakita pa siya ba or kumita pa siya, naka-income pa siya. Sa aton sini nga mga kasimanwasan, bay bala kay pabati nato ng kabahin sang admisyon ni Senator Rodante Marcoleta. So muna kuno rason kung nga zero ang ginbutang niya sa contributions sa iya sini nga bahin karon niya sa pagsumiterya sang Statement of Contribution and Expenditures o kung SOSE pagkatapos sang tinalikdan sini nga eleksyon. Yari bala ang pag-ako ni Senator Rodante Marcoleta. Nelson, alam mo, mga kaibigan ko, nagbigay sa akin talaga. Alam mo, pakiusap lang nila, isa lang. Tanggapin mo ang tulong namin sa'yo. Okay. Congressman ako noon Kong, kami po ay naniniwala na karapat dapat kang makarating sa Senado. Tanggapin mo ang halagang to. Marami sila. Isa lang ang kanilang pakiusap sa akin. Ano po yun? Sana wag mo na kaming i-disclose ang identity. Ngayon, kapag ka naglagay ako ng figure sa contribution, mapipilitan akong mag-disclose ng pangalan nila. Alam mo kung bakit? Merong kaakibat na kung tawagin ay deed of acceptance of donation. Paano yun kako? Contribution to eh. Hindi, sabi niya, binigay ko nga sa'yo contribution pero utang na loob mo sa akin yan. Ituring mo na lang na utang, sabi niya, di ba? Loan. Hindi, utang lang. Basta utang na hindi babaya. Utang na loob eh. Ngayon, dahil sa hindi ko pwedeng isiwalat ang kanilang identity, kaya sinabi ko, zero in contribution. Na mapipilitan ako ngayon na gawing zero yun. Dahil kapag hindi ko nilagay, pag nilagyan ko ng amount yun, mapipilitan ko isa-isa kayong i-disclose ko ang inyong identity. Ngayon, hindi naman po pwedeng hindi ko gastahin yung binigay nyo sa akin. Kasi yung iba, magkakakilala kayo eh. Halimbawa, ang nilagay kong gastos ko ron, 5 million, sabi ko. Nakukwenta nila eh. Tinago ni Kong Dante. Tingnan mo nga naman ang buhay, Nanalo na, kumita pa. Ayoko naman yun. Kasi pinagtiwala nila sa akin yun. At saka kailangan gastahin ko yun. Kailangan talagang expense. Hindi pwedeng hindi ko gastahin sapagkat binigay nila sa akin yun. Sapagkat gusto nilang manalo ako. May tiwala sila sa akin. Pinagtiwalaan nila ako. Meron bang batas, Nelson? Na magsasabi, pipilitin ko silang i-disclose? Bigyan mo ako ng batas. Hindi maghanap sila. Hindi pwedeng hindi ko gastahin yun. Kaya ganun kalaki yung ginastos ko. And Senator Marcoleta, sir, abogado pa naman kayo, you should have known na it is very important and it is mandated by law, na dapat ilagay mo, yung mga tamang data, datos sa pag-file mo ng iyong SOSE, Statement of Contributions and Expenditures. Kung nahuya ka sa mga nagdonar sa imo, mas ginpili mo ya ang huya mo over sa ila sang sa ang imo sining pagkaabogado and my God, sa aton sining mga kasimanwa, ikaw pa naman ang isa sa mga gintulinan as a senator nga magdihon sa mga layi, i-correct ang mga sala siniyang or mga daan na nga mga layi naton, pag-amyendar, so on and so forth. Number one man galing nga rule breaker or law breaker or law bender si Senator Rodante Marcoleta. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kuturan. Ti mag-amo sini banwa sa aton sini nga matag palamati, itugyan ko na ni sinyo kung bala may ara gid man sang ginatawag selective
justice sa bahin karon iya sang subong nga administrasyon or sa sitwasyon ni Senator Rodante Marcolita. At hagman to, batian nyo man to, kang nainsindihan na hangpan man guro sang tanan, kay Tagalog man to or in Filipino man tong ginpahayag, no? Pagwa nga statement or sa interview sadto sa kay Senator Rodante Marcolita. Nga ginhungod ya nga hindi siniya manginane sa iya sini nga ginfile nga statement of contributions and expenditures. Dugang nga mga balita kag impormasyon adri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bomboaray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan ang pag-practice ng Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Huwebes, ikalawang araw sa buwan ng Hulyo taong 2026. Sa ating mga headlines, pulis inaasahan po ang nasa 10,000 hanggang 15,000 na kalahok dyan sa rally ng Iglesia ni Cristo. Kaya naman sila ay nakalerto na dyan sa may liwasang Bonifacio. Si Senate President Sherwin Gatchalian inaasahang mamuno sa pagbubukas ng impeachment trial. Ang Department of Labor and Employment Secretary na si Tolentino nilinaw ang naging desisyon na hatiin sa dalawang bahagi ang 85 pesos na wage hike para sa National Capital Region. Iginit na naging balanse ang ginawang dagdag na sahod. Abangan mamaya sa ating international news ang South Korean ship na Namu na umano'y tinamaan ng Iranian missile makakalabas na sa Strait of Hormuz. At sa ating FIFA World Cup update, United States panalo kontra sa Bosnia and Herzegovina. At sa atin po namang balita sa NBA, dating Boston Finals MVP Jaylen Brown lumipat na sa Sixers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nanatiling naka-alerto ang Philippine National Police habang inilipat na ng Iglesia ni Cristo ang kanilang malaking kilos protesta sa liwasang Bonifacio sa bahagi ng Maynila para naman sa ikatlong araw ng kanilang protesta. Ayon yan kay Philippine National Police Chief Jose Melencio Nartates Jr. Ayon pa kay Nartates, sapat ang bilang ng mga tauhan ng pambansang pulisya na na-deploy upang tiyakin ang seguridad ng pagtitipon at magpoprotekta doon sa mga motorista, commuters at estudyante na maaaring maapektuhan ng panibagong rally dyan sa naturang site. Nananatili rin na naka-alerto mga pulis sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Inilipat nga mga kabombo ang protesta mula sa EDSA patungo sa liwasang Bonifacio matapos na bawiin ng Quezon City Government ang permit para sa ikatlong araw ng rally dyan sa EDSA dahil naman sa ilang mga paglabag. Bilang isang Freedom Park, hindi nakakailanganin pa ng permit para sa pampublikong pagtitipon sa
sa naturang lugar. Bagamat iginagalang ng Philippine National Police ang karapatan sa mapayapang pagtitipon, sinabi naman ni Nartates na inaasahan ang mga police commander na unahin ang dialogo at negosasyon upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anumang kaguluhan. Kaugnay pa niyan, inaasahan ng Manila Police District ang pagdalo ng 10,000 hanggang 15,000 katao sa ikatlong araw ng rally ng Iglesia ni Cristo sa Liwasang Bonifacio. Ayon kay Acting Manila Police District Director Arnold Santiago, mananatiling mapayapa ang pagtitipon at tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko. Naghanda rin ang Manila Police District na malaking bilang ng mga pulis upang tiyakin ang seguridad ng lugar. Sinabi ng opisyal na kung lalaki pa ang bilang ng mga kalahok, maaring irekomenda na palawakin ang lugar ng pagtitipon patungo sa Luneta at ilayo ito sa Palasyo Malacanang. Maaari rin anyang gamitin ng iba pang freedom parks kung kinakailangan. Inaasahan ding aalisin ng ilang residente mula Batangas ang kanilang mga tent sa Liwasang Bonifacio upang bigyang daan ang pagdating ng mga rallyista. Samantala sa ibang balita mga kabombo, pero antabay tayo sapagkat mamaya may live tayong pag-uulat dyan sa nagpapatuloy na kilos protesta sa bahagi ng Maynila. Ngunit sa ibang balita ay binatikos ng isang grupo ng mga kabataan, partikular na yung Samahan ng Progresibong Kabataan, ang Office of the Ombudsman. Yan ay matapos umano na umatras sa una nang sinabi na hinug na ripe case na ang ihahain laban kay Senator Joel Villanueva, ngunit ngayon ay hindi ito natuloy. Ayon sa grupo at na naging panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ng tagapagsalita ng Spark na si Milo Basuel na ang Office of the Ombudsman, partikular na si Ombudsman Remulla, ay tila grandstanding lamang at nagpakita lamang ng kawalan ng kakayahan ng seryosong kampanya kontra sa korupsyon. Iginit ng naturang grupo na kung kulang ang ebidensya mula sa umpisa ay hindi dapat nagpakitang tao ang naturang opisyal na tila malapit ng kasuhan itong si Senator Villanueva. Nagpahayag din sila ng pangamba ng mga kasong inihayag laban sa iba pang mga senador kagaya na nina Senator Rodante Marcoleta, Senator Francis Chis Escudero ay maaaring biglaan na ibasura. Dagdag pa ng grupo, ang ganitong pag-atras ay nagdudulot ng pagkawala ng kredibilidad sa sistemang panghustisya at nagbibigay lakas doon sa mga politiko na gumagamit naman ng isyu ng korupsyon para sa pansariling interes. Narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Milo Basuel, ang tagapagsalita ng Spark. In the same way, nakita natin 'di ba, 2 weeks daw yung binigay na timeline para dito. Ngunit wala pa rin tayong balita tungkol kay Escudero. Wala pa rin tayong balita kung itutuloy ba ang kay Marcoleta. And with this kind of obstacle, kung ito yung balakid na nakikita natin, ay baka hindi na matuloy, maurong pa ang kaso sa kanila. Nawawalan na ng kredibilidad itong ombudsman. At kapag nawalan ng kredibilidad itong ombudsman, maaaring gamitin ng mga kritiko at karibal ng ating administrasyon ngayon, tulad ng mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte, ang issue ng korupsyon para sa kanilang pansariling interes sa politika. Kahit sila mismo, alam naman natin, ay sangkot din sa korupsyon. Pagiyan ang mapahayag sa naging panayam ng Bombo Radio dito kay Milo Basuel, ang tagapagsalita ng grupong Spark. Samantala sa iba pang balita mga kabombots sa nation, kuha rin tayong maya-maya ng ilang development dyan sa bahagi ng Senado dahil itong si Senator Risa Hontiveros ay nagpahayag ng reaksyon sa isinasagawang kilos protesta ng Samahan ng Iglesia ni Cristo. Abangan natin ang ilan pang mga update na tinutukan ng ating news team sa iba pang balita, Bombo Dennis. Sa karagdagang update, inihayag ni Attorney Reggie Tonggol, dating tagapagsalita ng Senate Impeachment Court, ang Senate President ang default na presiding officer sa pagbubukas ng impeachment trial at maliban na lamang kung magpapasya ang mayorya sa mga miyembro ng Senado na pumili ng ibang individual. Dahil dito ay naasahan na si Senate President Sherwin Gatchalian ang mamumuno sa unang araw ng paglilitis. Sinabi ni Tonggol na sa simula ng trial ay tatawagin ang respondent na si Vice President Sara Duterte upang itala ang kanyang appearance o non-appearance sa naturang
naturang pagdinig bago pa man ang opening statement ng prosekusyon at maging ng depensa. Inaasahan din na pagdedebatehan agad ang mga nakabinbi na moisyon kabilang na ang issue ng subpoena kay dito sa individual na tinukoy na sa pangalang Mary Grace Piatos at ang paglalabas ng mga bank records at yung Bureau of Internal Revenue Backs at Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at iba pa na mga dokumentong may kaugnayan sa kaso. Nakatakda namang magsimula ang Senate impeachment trial sa darating na 6 ng Hulyo kung saan ay unang tatalakayin ang mga procedural matters bago pa man ang formal na presentasyon ng mga ebidensya. Sa makaragdagan pang balita, tinutukan ng ating kasamahan si Representative Luis Tro na nawagan ng panalangin habang papalapit ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. May report dyan si Bombo Annalise Subirano. Nananawagan si House Committee on Justice at Lead Prosecutor Jervil Luiso sa publiko ng ipagdasal ang nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kasabay ng pagdaraos ng isang misa para sa katotohanan, katarungan at pananagutan na ginanap sa May Cubao, Quezon City kaninang umaga. Hiniling ni Luiso ang suporta at panalangin ng mga Pilipino para sa House Prosecution Panel hanggang sa matapos ang paglilitis sa Senado. Anya, dapat din ipagdasal ang Defense Panel, mga Senator Judges at ang buong bansa. Pakinggan natin si Representative Jervil Luiso. That there is honor to be at the forefront of this accountability mechanism. There is glory in defending the interests of the Filipino people. And there's fulfillment to be at the forefront in upholding what the Constitution mandates. We acknowledge our limitation. We acknowledge our imperfections. We acknowledge all our insufficiencies. Hinaluhan ng misa ng ilang House prosecutors at private prosecutors. Pinangunahan naman ito ng Clergy for Good Governance. Magsisimula ang impeachment trial sa Senado sa darating na Lunes, July 6. Na-impeach si Duterte ng Kamara matao ng House of Representatives matapos suportahan ng 257 congressman ang reklamong nag-aakusa sa kanya ng pagtataksil sa tiwala ng publiko, culpable violation of the Constitution, graft and corruption at iba pang mabibigat na krimen. Itinanggi naman ito ni Vice President Sara Duterte ang mga naging paratong. Muli pakinggan natin si Representative Jervil Luiso. But let me tell you, my dear brothers and sisters, all your prayers overpower them. All your support overpower them. Ultimately, everybody's love for the Philippine nation overpower kung ano man ang kulang sa mga prosecutors. And that is why we would like to thank and request, let us pray harder. Let us pray hardest. Samantala, kinumpirma naman ni Private Prosecutor Attorney Lorna Kapunan na kapag sumite na sila ng listahan ng mga testigo. Ayon kay Kapunan, sa panig ng prosecution, nasa 57 ang kanilang ihaharap na testigo habang 20 naman sa depensa. Sinabi pa ni Kapunan na ang mga testigong ihaharap sa unang pagdinig ay may kaugnayan sa Article of Impeachment sa ilalim ng grave threats. Nilinaw din ng abogada na kailangan nilang isumite ang listahan 3 araw bago ang pagdinig upang maiwasan ang pagkakaroon ng surprise witness. Naging matipid na rin ngayon ang mga prosecutors sa pagbibigay ng mga pahayag bunsod sa nalalapit na impeachment trial. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Hindi bababa sa 3 truck ng basura ang nahakot ng Department of Sanitation at Metropolitan Manila Development Authority matapos ang rallying isinagawa ng Iglesia ni Cristo malapit sa EDSA People Power Monument. Nakolekta ang basura sa White Plains Avenue, People Power Monument at kahabaan ng EDSA malapit yan sa Campo Aguinaldo.
Kabilang sa mga nakalap na basura ang mga plastic bottles, mga pinagkainan at food packaging na siyang bumuo ng malaking bahagi ng tambak. Tumulong din ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa paglilinis ng lugar tapos ng kanilang pagtitipon. Samantala, ipinagpapatuloy itong Iglesia ni Cristo Rally sa Liwasang Bonifacio matapos ang hindi palawigin ng Quezon City Government ang kanilang permit para sa EDSA Rally. Samantala mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa mga karagdagan pa nating balita, kuha tayo ng update dyan sa bahagi ng Senado. Kaugnay naman ng iba pang mga tinututukan nating update at mga kaganapan. Nasa linya si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, nagpahayag si Senator Risa Hontiveros ng kanyang reaksyon sa ikatlong araw na pagsasagawa ng kilos protesta ng Samahan ng Iglesia ni Cristo na nanawagan umano ng transparency, accountability, truth and peace. Hindi direktang tinutulan ni Hontiveros ang isinasagawang kilos protesta sapagkat karapatan aniya ng bawat mamamayan na magpahayag ng kanilang saloobin sa anumang isyu sa lipunan, maging ito man ay usapin sa hustisya o imbestigasyon. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Karapatan po ng bawat samahan at pati mamamayan dito sa Pilipinas magpahayag ng kanilang mga saloobin sa alinmang issue. Issue man ng hustisya, issue man ng mga investigasyon. Matatandaan, Bombo Dennis, na nagsimula itong kilos protesta sa sorpresang pagtitipon ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa EDSA People Power Monument isang araw matapos i-anunsyo ng Office of the Ombudsman na magsasampay ito ng kasong plunder kay Senator Dante Marcoleta kaugnay ng umunay pagtanggap ng senador sa tinatayang 75 million na regalo o donasyon noong siya ay nagsisilbi pang kongresista. Sa pahayag na inilabas ng Iglesia ni Cristo, nakasaad na nananawagan umano sila ng transparency, accountability, truth and peace. Ayon sa kanilang pamunuan, hindi umano sila tutol sa pagpapatupad ng batas, ngunit hindi sila sang-ayon sa pagbaluktot nito, lalo na kung ang layunin umano ay pagtakpan ang katiwalian. Iginit ng Iglesia ni Cristo na ang pagsasampa ng kaso kay Marcoleta ay may kaugnayan umano sa pag-iimbestiga nito sa flood control scam noong ito ay chairman pa ng Blue Ribbon Committee. Pinipigilan umano ang senador na ipagpatuloy ang kanyang investigasyon at maisiwalat ang katotohanan sa tinawag nilang pinakamalaking pandarambong sa kasaysayan. Ngunit tugon rito ni Hontiveros, ang advokasiyang transparency, accountability, justice and peace ay parehong isinusulong din umano noong pinamunuan ni Senator Panfilo Ping Lacson ang Blue Ribbon Committee hanggang sa pagpapatuloy ng investigasyon sa pamumuno ngayon ni Senator Erwin Tulfo bilang bagong chairman ng komite. Narito't pakinggan natin muli ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Yung mga advokasya nilang sinasabi ng transparency and accountability, truth and justice and peace, yun din po ang patuloy na isusulong ng Senate Committee on the Blue Ribbon Committee. Tulad ng dating pinamunuan ni Senator Ping at nag-commit pa rin hanggang ngayon si Chair Erwin na ipagpapatuloy namin ang investigasyon sa flood control scam at pati yung ibang allegations of graft and corruption sa iba pang mga programa at pati sa iba pang mga department. Sa huli, Bombo Dennis, sinabi ni Hontiveros na umaasa siyang magiging maayos at mapayapa ang isasagawang kilos protesta. Okay, Bombo Angelo? Yes, Bombo Dennis. Kumusta naman sa kabuuan ang sitwasyon dyan sa Senado, knowing na ilang araw na lamang bagong impeachment trial at may mga isinasagawa pa rin na mga hiwalay na aktibidad kagaya niyang mga hearing, kumusta na ang sitwasyon ngayon? Yes, Bombo Dennis, sa ngayon ay mahigpit ang pagpapapasok ng mga sasakyan dito sa Senate. Meron din mga nakatalagang PNP personnel at mga uniform personnel dito sa labas ng gusali. At nabanggit mo nga, Bombo Dennis, ay patuloy pa rin ang pagsasagawa ng mga hearing dito sa ngayon sa mataas na kapulungan sa kabila ng paghahanda para dito sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay inilalatag na nitong impeachment court ang magiging setup dito sa loob ng Senado, Bombo Dennis, kabila nga itong magiging setup din natin dito sa mga kawani ng media sa loob, Bombo Dennis. At ang Bombo Radio ay pangunahin na kabilang doon sa mga nauna na nagprosige na tayo'y makapag-set up para makapag-live tayo, Bombo Angelo, no? Kaya antabayanan ng ating mga kabombo at mga ka-Star Nation, mapapakinggan na, mapapanood pa yung mga kaganapan dyan through Bombo Radio Philippines. So maraming salamat, Bombo Angelo. At yan ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan.
and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagdeklara ng Red Alert ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office bilang pag-aandayan sa posibleng mas malaki na bilang ng mga tao na dadalo dyan sa Iglesia ni Cristo Rally sa Liwasang Bonifacio dahil ito ay isang Freedom Park. Inilipat kasi ng Iglesia ni Cristo ang kanilang protesta dyan sa Maynila matapos naman nabawiin ng Quezon City Government ang permit para sa pagtitipon sa kahabaan ng EDSA dahil sa matinding epekto nito sa daloy ng trapiko sa EDSA at maging sa White Plains Avenue. Inaasahan na dadami pa ang mga kalahok dyan sa Liwasang Bonifacio, isang Freedom Park kung saan ay hindi na required ang paghahanap ng kaukulang permit para sa mga pagtitipon. Layunin umano ng rally na igiit ang panawagan para naman sa pananagutan sa umano'y korupsyon sa pamahalaan at ipakita ang suporta kay Senator Rodante Marcoleta na inaakusahan naman para sa kasong plunder. Naharap ito sa nalalapit nga na pagsasampa ng reklamo kaugnay doon sa 75 million pesos na donasyon nang siya ay miyembro pa ng House of Representatives at tumanggap ng naging gamit niya para sa kampanya nung nakalipas na halalan. Samantala nakisama si Senator Amy Marcos sa rally ng Iglesia ni Cristo sa EDSA kung saan binatikos niya ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sinabihang lulong umano sa droga at umano'y walang pakialam sa usapin ng hustisya at pananagutan. Isinagawa ang protesta bilang suporta kay Senator Rodante Marcoleta na nahaharap sa nalalapit na kasong plunder kaugnay ng umano'y hindi idineklarang 75 million pesos na campaign contributions noong 2025 elections. Dumala rin sa rally si Senator Alan Peter Cayetano na kumikustyon sa umano'y selective justice ng Office of the Ombudsman at humihingi ng paumanhin sa mga naabala ng matinding trapiko dulot ng protesta. Ngunit iginiit na bahagi ito ng kanilang panawagan para sa hustisya. Itong kilos protesta mga kabombo ay sinagawa kasunod ng anunsyo ng Office of the Ombudsman na magsasampa ito ng kasong plunder laban kay Senator Marcoleta na isa ring kaalyado ni Vice President Sara Duterte. Samantala, binatikos naman ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation na si Secretary Larry Gadon, si Senator Amy Marcos matapos itong tawaging lulong sa droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at maging ang administrasyon na kasalukuyang nakaupo. At iginigit ni Gadon na si Senator Amy ang umano'y hindi nakikita ang mga nagawa ng pamahalaan kabilang na ang pagtaas ng employment rate, pagpasok ng mga bagong pamumuhunan at pagpapatupad ng mga programa na pangkabuhayan at pangkalusugan. Iniugnay pa nitong si Gadon ang mga kilos protesta sa umano'y pagtatangka na iligtas sa mga opisyal na nahaharap sa pananagutan kasabay ng pagpuna sa pagdalo ni Senator Amy Marcos sa rally ng Iglesia ni Cristo. Nauna nang kinwestiyon ni Senator Amy Marcos ang pagpunta ng Pangulong Marcos o kanyang kapatid doon sa bahagi ng Canada at nanawagan na maging mapanuri ang publiko sa umano'y kakulangan ng mga pananagutan at iba pang isyu na kinakaharap ng pamahalaan. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Buksan ang mga bintana sa umaga at gabi para makapasok ang sariwang hangin. Nakakatulong ito para hindi agad gumamit ng electric fan o aircon. Libre na, nakakatulong pa sa kalusugan at sa pagtitipid ng kuryente. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo at mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating news team sapagkat ang Department of Labor and Employment Secretary na si Tolentino ay may paglilinaw
Kaukol dun sa dalawang tranche ng 85 pesos na wage hike para sa Metro Manila. Inigit na naging balanse ang ginoong dagdag sahod at ang naturang kagawaran nagbabala naman dun sa mga employer na hindi tatalima sa ipinairal na wage hike. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Mariing pinagtanggol ni Department of Labor Employment Secretary Francis Tolentino ang 85 pesos wage hike sa Metro Manila matapos questionin ng ilang sektor ang dalawang tranche na implementasyon nito at ang posibleng epekto sa negosyo at presyo ng mga bilihim. Paliwanag ni Tolentino, 60 pesos muna kasi ang ipatutupad sa Hulyo 19 habang ang natitira ang 25 pesos ay epektibo ng Enero 20 ng susunod na taon. Anya, dumaan sa masusing konsultasyon ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board ang wage order kasama ang mga labor groups, employers at mga kinatawan ng gobyerno bago ito tuluyang aprobahan. Ayon pa sa kalihim, isinama rin sa konsiderasyon ang kalagayan ng maliliit na negosyo upang hindi sila mabigla sa biglaang pagtaas ng labor cost. Nilinaw niya na ang mga kwalipikadong negosyo, partikular ang mga 3 milyong pababa ang capitalization sa ilalim ng Barangay Micro Business Enterprises Law ay maaaring mag-apply ng exemption sa wage increase. Aminado si Tolentino na posibleng ipasa ng ilang negosyo sa consumers ang dagdag gastos sa pasahod, ngunit iginiit niyang mas mahalagang maibalik ang purchasing power ng mga manggagawa sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente at pangunahing bilihim. Sa ilalim ng bagong wage order, inaasahan ding tataas ang iba pang benepisyo ng mga manggagawa gaya ng overtime pay, holiday pay, night shift differential, 13-month pay, separation pay at retirement benefits dahil nakabatay ang mga ito sa basic wage. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino. Merong provision doon sa wage order 27 na exception. So yung mga may 15 employees and below, can seek an exemption. Ano yun? Yung mga pumapasok doon sa Barangay Micro Enterprises Law, 3 million and below yung kanilang capitalization, di kasama yon. So yung mga maliliit ay inilala talaga din ng wage order. Yung pagkahirap lalo ng ating mga manggagawa, lalo na sa mga pang-araw-araw na gastusin at bilihin. Hindi pa tapos yung sa Middle East, di ba? So lahat yung kinonsider, napakatagal po nito. Alam ng mga kasamahan ko sa department kung ano yung mga nangyari, napakahabang consultation, napakaraming petitions sa mga manggagawa. Merong galing sa pier, merong galing sa mga ospital, merong galing sa mga nagtatrabaho sa manufacturing, sa PPO. Nilinaw din ng kalihim na hindi konektado sa anumang rally, kabilang ang pagkilos ng Iglesia ni Cristo ang pag-aproba ng wage hike dahil matagal na umano itong dumaan sa proseso ng konsultasyon at pag-aaral. Samantala, nagbabala naman ang kagawaran sa mga employer na hindi susunod sa wage order. Ayon sa ahensya, ang mga lalabag ay maaaring pagmultahin ng hanggang 25,000 at makulong ng 1 hanggang 2 taon. Matatandaan kasing nagpahayag ng pangamba ang ilang business groups kabilang ang Employers Confederation of the Philippines dahil maaaring umanong magdulot ng pagtaas ng presyo, pagbabawas ng empleyado o tuluyang pagsasara ng ilang malilit na negosyo ang wage hike. Gayunman nananatiling kumpiyansa ang Department of Labor and Employment na balanse ang wage order upang maprotektahan kapwa ang mga manggagawa at mga negosyo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Sa iba pang balita mga kabombots sa nation, inihayag ng National Bureau of Investigation na magsasagawa ito ng legal na aksyon laban sa mga nasa likod ng internet na maling nag-aakusa kay Investigation Director Melvin Matibag ng umano'y negatibong pahayag laban sa Iglesia ni Cristo. Iginiit ng National Bureau na bahagi ito ng isang disinformation campaign at nilinaw na hindi kailanman nagbigay si Matibag ng anumang pahayag laban sa nasabing grupo. Anila patuloy nitong iginagalang ang lahat ng relihiyosong grupo at isinusulong ang profesionalismo at interfaith harmony.
Ayon nga sa ahensya, tinutukoy na nila ang mga responsable sa pagpapakalat nitong maling impormasyon at gagamitin ang lahat ng legal na remedyo upang mapanagot ang mga sangkot. Kasabay ito ng patuloy na kilos protesta ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo bilang suporta kay Senator Rodante Marcoleta matapos ihayag ng Office of the Ombudsman na magsasampa ito ng kasong plunder kaugnay ng umano'y hindi idineklarang 75 million pesos na campaign donations. Samantala, mga kabombo at mga ka-Star Nation, tutok pa tayo sa iba pang malalaking kaganapan sa araw na ito. Si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ay maring pinabulaanan na pinag-iinitan si Senator Rodante Marcoleta. Ang investigasyon kontra sa mambabatas hindi anya ipinag-utos. Alamin natin ang mga update ni Bombo Grant Hilario. Pinabulaanan ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na kanilang pinag-iinitan si Senador Rodante Marcoleta. Ayon sa natong opisyal, hindi umano totoo ang sinasabi ng mga taga-suporta ng senador na sinisingil out nila ito sa kasong ihahain laban sa mambabatas. Paglilinaw ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na wala siyang inilabas na kautusan para atasan mga tauhan ng Tanod Bayan na iimbestigahan si Senador Rodante Marcoleta. Aniyaya, motu proprio ang ginawang hakbang ng isang team sa Ombudsman na tumutok sa kaso ng mambabatas. Kung kaya't nang ipresenta ito sa opisina ay kanya itong pinaburan at inirekomenda na maaaring isang bilang kaso. There's a big rally or promotion in EDSA and of course our friends from the INC are the ones who instigated it. Due to a feeling that they have that Rodante Marcoleta was being singled out among other people. And we all know that that is not true. Alam niyo naman dito, basta may motor copy or investigation, hindi na inaawat yan, hindi na inaawat. Kasi baka may pupuntahan talaga yan. And I never instructed anybody to conduct an investigation. It was brought up by, I don't know what team, and the good work was good. So, I said, we will find a case. Tama naman, di ba? Dahil dito, binigyan din ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na wala silang pinipili na sinuman papanagutin ng Tanod Bayan. Mapamataas man o mapamababa ay tiniyak na hindi papalagpasin ng Ombudsman lalo pat kung mali umano ang ginawa. Naniniwala si Ombudsman Remulla na ito ang kanilang pinangahawakan tungkulin bilang naglilingkod sa bayan. I mean, when the evidence presents itself in front of you, you might as well bring it to court. Lalo na ito yung example na gusto ng tao. Mataas man o mababa, matamaan sa atin pag mali ang ginawa. Yun ang ating patungkulan na pinapanagutan at sinumpahan na lahat ay ating titingnan upang iayos ang pag-iisip ng taong bayan tungkol at nauukol sa katatagan ng diwa bilang isang naglilingkod sa gobyerno. Ang problema nga, pag naglilingkod ng landas, kinakailangan tayong magpakita at itubig ang landas ng mga balaktot upang yung mga pangarap ng ating mga kabayan ay matupad man lang. Sa panayam pa kay Ombudsman Boying Remulla, kanyang pinanindigan na hindi nila iaatras ang planong pagsasampa ng kasong plunder kay Senador Rodante Marcoleta. Bagamat nagpakita ng suporta at nagsagawa ng kilos protesta ang ilang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, wala umanong nagbabago sa posisyon nila na kasuhan ang senador. Nothing's changing. Nothing has changed. Nothing has changed. Nothing has changed. We will fight. We will fight. Wala nagbabago. This has not changed anything. Okay? May mensahe po kayo? Wala akong mensahe. Basta sa akin lang, we will do our job. We will do our job. Gagawin namin ang trabaho namin. Sinabi ko na kanina, okay na yun. Okay na yun. Where nothing has changed. Okay? Okay, thank you. Ngayong linggo, base sa naunang payag ng opisyal, ay inaasahan ihahain na ang kaso laban sa mambabatas. Ito ay kaugnay sa isinagawang investigasyon ng Ombudsman sa posibleng paglabag sa batas ng senador. May kinalaman sa umano'y natanggap na 75 milyong piso halaga ng campaign donations nung siya'y tumakbo bilang senador sa makaraang eleksyon.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Makakaalis na sa Strait of Hormuz ang South Korean ship na Namu na dati umanong tinamaan ng Iranian missile sa kasagsagan ng gyera sa pagitan ng United States, Israel at Iran. Ang naturang barko ay hinihinalang pinunteriya ng Iranian anti-ship missile at naging sentro ng protesta ng South Korean government. Nangyari ito noong Mayo 27 kung saan ipinatawag pa ng South Korea ang Iranian ambassador upang hingin ang paliwanag at resulta ng investigasyon sa nangyaring pag-atake. Ayon kay Nam Jae-yoon, ang Vice Ocean Minister ng South Korea, itong Namu ay dating naipit sa Strait of Hormuz kasama ang 35 crews noong pumotok ang napaminsalang gyera. Sa kabila nito ay ligtas naman ang mga crew at kasama sila sa mga inaasahang uuwi pabalik sa naturang bansa. Matapos itong matamaan ng missile habang nasa karagatan, ay opisyal na naghain ng protesta ang South Korean government, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa malinaw kung saang bansa nagmula ang tumamang missile. Ikinukonsidera din umano ng South Korean government ang posibilidad ng paghingi sa United States at Iran ng bayad danyos kasunod ng nangyari sa barko. Sa ngayon ay sinasapinal na ang pag-aayos sa lahat ng sirang tinamo ng ship na Namu at inaasahang makakalabas na ito sa naturang karagatan sa kalagitnaan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Sa mga karagdagan pang balita, nangako ang Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na susunod sila sa ipapatupad na pagbabago ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board at Department of Labor and Employment na pagpapalabas ng bagong wage order. Ang naturang kautusan ay nag-aatas para sa mga negosyante sa Metro Manila na magdaragdag ng 85 pesos sa minimum daily wage ng mga manggagawa sa Capital Region. Gayunman ay hinimok ng presidente ng grupo na si Perry Ferrer ang pamahalaan na magpatupad ng mga pulisiya sa pasahod na magpapatatag din sa productivity at kakayahan ng mga kumpanya hindi lamang sa Metro Manila kundi sa buong bansa na rin. Iginit nga ni Ferrer na sa pagtatakda ng sweldo ay dapat din isaalang-alang ang kapasidad ng mga negosyo lalo na ang mga micro, small at medium enterprises na kung kakayanin ang malaking dagdag na gastusin at pasahod na iaatang sa kanila habang pinoprotektahan pa rin ang mga negosyante at yung kapakanan ng mga manggagawa. At ganoon din yung pagpapalago sa negosyo at ang tuloy-tuloy na operasyon ng naturang mga korporasyon. Binigyang din pa ni Ferrer na kung ang pagtaas ng sahod ay hindi sasabayan ng paglago ng productivity at yung pagbaba sa gastusin sa pagtakbo ng mga negosyo ay maaari ito na magpataas sa inflation sa halip na makatulong sa pamahalaan. Umapila rin mga kabombo ang naturang organisasyon na magkaroon ng bukas at akmang dialogo sa pagitan ng Philippine government at ng labor sector para naman sa pagbalanse at yan ay may kinalaman sa mga patakaran sa paggawa, pasahod at pagninegosyo nang hindi na dedehado ang alinmang sektor. Nagdaos naman ang banal na misa ang Diocese of Cubao bilang pagpapakita ng suporta para sa mga house prosecutor. Ito ay bahagi rin ng pakikiisa ng naturang simbahan sa hangarin ng panel na litisin si Vice President Sara Duterte dahil sa iba't ibang aligasyong ibinabato sa kanya bilang pangalawang Pangulo at bilang dating kalihima ng Department of Education. Iginiit ng naturang diocese na ang misa ay para sa pagkakaisa ng mga Pilipino at para sa pananagutan. Dumalo sa naturang misa ang mga miyembro ng House Prosecution Panel na kinabibilangan ni Representative Jervy Luistro, Representative Leila de Lima, Representative Isabel Zamora, Representative Joel Chua at iba pa. Kasama rin ng mga ito ang ilang private prosecutors sa pangunguna ng batikang abogado na si Attorney Lorna Kapunan. Binigyan diin ang simbahan na ang pagtitipon ay upang sama-sama nilang ipanalangin ang pag-iiral ng katotohanan, hustisya at pananagutan sa gitna na nagpapatuloy na prosesong konstitusyonal o itong impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte.
The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Uusad na sa round of 16 ang co-host na United States matapos naman na payukuin ang bansang Bosnia and Herzegovina. 2-0 ang naitalang score sa katatapos lamang na laban sa FIFA World Cup round of 32. Ginanap ang laban ng naturang mga kupunan sa San Francisco Bay dyan sa naturang stadium at sa harapan ito ng libu-libong Americans at football spectators. Hindi agad na buwal ng Team USA ang depensa ng Bosnia at inabot pa ng ilang minuto bago nakagawa ng solidong opensiba ang mga Amerikano. Sa mismong pagtatapos ng first half, eksakto naman, ika-45 laro ay pinasok nga nitong star forward na si Valorin Balogun sa 45 minute ng naturang game ang unang goal ng naturang laban para yan dalhin ang bentahe na 1-0 para sa halftime. Naging ma-action din mga kabombo yung ikalawang bahagi matapos na mapatalsik dun sa naturang laro si Balogun dahil naman sa isang red card. Nangyari ito mga kabombo sa ika-64 na minuto ng naturang laban. Dahilan ay para maglaro naman ang USA na may 10 tao at yun na lamang yung kanilang mga kinatawan sa kanilang team. Gayunman ay hindi natinag ang USA at tuluyan hong sinelyuhan ang striker na si Malik Tillman itong panalo sa ika-82 minuto sa pamamagitan ng isang free kick na tuluyan namang nagpabagsak sa Bosnia. Sa pag-usad ng Team USA sa round of 16, haharapin nila ang mananalo sa pagitan ng Belgium at ng Senegal. Bombo Sports News. Samantala sa mga fans ng NBA o National Basketball Association, lumipat na ho sa Philadelphia 76ers ang dating Boston Star na si Jaylen Brown. Si Brown mga kabombo ay kinuronahang finals most valuable player noong itinanghal ang Boston Celtics bilang champion noong 2024. Kapalit ng batikang guard ang dating star ng Sixers na si Paul George kasama ang isang 2028 first round pick, isang 2031 first round pick at 2028 second round pick at 2030 second round pick. Kilala itong si Brown mga kabombo bilang partner ni Jason Tatum, ang dalawang leader ng Celtics na tinaguri ang Boston Explosive Duo at magkasama na naglaro para sa naturang kupunan sa loob ng mahigit 10 taon. Hawak din ni Brown ang magandang opensa at kilala siya bilang isang versatile player na kayang makapaglaro bilang guard at forward kasama ng bagong trade na makakasama rin ng dating finals MVP ang dating league most valuable player na si Joel Embiid at explosive guard na si Tyrese Maxey. Makakasama naman nitong si George ang dating partner ni Brown na si Tatum sa kakagaling lamang ho ito sa isang taon na pagpapagaling wala naman sa kanyang Achilles injury na tinamo sa laro. Sa iba pang balita mga kabombot, Star Nation, hiniling ng Department of Agriculture kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawigin pa ng 60 days ang 50 pesos kada kilo na price cap sa imported rice upang mapanatiling matatag ang supply at presyo ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., kinakailangan pa ang extension dahil wala pang anihan at may ilang retailers na umano'y muling nagtataas ng presyo
matapos alisin ang price cap. Ipinaliwanag ng Department of Agriculture na makatutulong ang pagpapatuloy na price ceiling sa pagkontrol ng inflation habang hinihintay ang pagsisimula ng pangunahing anihan sa buwan ng Agosto o Setyembre. Itong 50 pesos kada kilo na price cap ay unang ipinatupad noong Mayo 13 bilang hakbang ng pamahalaan upang pigilan ang hindi makatuwirang pagtaas ng presyo nitong imported rice at maiwasan ang pang-abuso sa merkado. Sa mga karagdagang balita, narekomenda naman ng Philippine National Police ang pagsasampa ng karagdagan pang kaso laban kay Coach Tab Baldwin at 8 iba pa kaugnay ng pagkasawi ng Ateneo student-athlete na sina Rene Baterbonia at Divine Adeli doon sa training activity sa Dipaculao, Aurora noong 8 ng Hunyo. Ay nga kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Head, inirekomenda sa Department of Justice ang 2 bilang ng homicide at 2 bilang ng reckless imprudence resulting to homicide at nakabatay umano sa kabiguan na makapagsagawa ng kinakailangang pag-iingat sa isinagawang aktibidad na nauwi naman sa pagkasawi ng 2 estudyanteng atleta. Nauna nang inirekomenda ng Criminal Investigation and Detection Group ang pagsasampa ng kasong paglabag sa Republic Act number 11053 laban kay Baldwin at iba pang mga miyembro ng coaching staff at support staff kaugnay ng insidente. Samantala, tiniyak naman ang Criminal Investigation Group sa pamilya nitong si Baterbonia na bumubuo ito ng isang airtight case habang nagtalaga na rin ang naturang unit ng kapulisan ng mga abogado upang tutukan ang investigasyon. Samantala, isinusulong sa Senado ang pagtatayo ng hiwalay na kulungan para sa mga batang sangkot sa heinous crimes o karumal-dumal na mga krimen. Ito ay isa sa mga probisyong naisipasok ng ilang senador sa pag-amyenda sa Republic Act 9344 o itong Juvenile Justice Law, ang batas na naglilimita sa minimum age of criminal liability ng mga bata at mga kabataang nakakagawa ng krimen. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, kalakip ng gagawing pag-amyenda ay ang paglalaan ng pondo ng magagamit para sa pagpapatayo ng hiwalay na detention facility para sa mga minor de edad na nakagawa nitong mga karumal-dumal na krimen. Nanindigan ng senador na hindi sapat na nilalagay lang sa mga bahay pag-asa ng Department of Social Welfare and Development ang mga kabataang nakakagawa ng krimen o yaong mga itinuturing na children in conflict with the law. Madalas lamang anya na bini-baby ang mga naturang bata habang isinasailalim sila sa intervention and rehabilitation. Kalaunan anya ay nakakalaya din sila ng hindi na pinapanagot. Ang pagtatayo ng hiwalay na pasilidad para sa mga bata ay magbibigay din sa kanila ng pagkakataon na mailayo sa mga nakakatandang kriminal o mga preso. 15 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Iginigit ng Department of Finance na kailangang ipagpatuloy ang mga reformang pang-ekonomiya kasunod rin ng pag-upgrade ng World Bank dito sa ating bansa bilang isang upper middle income country. Ayon kay Finance Secretary Frederick Go, ang bagong status ng ating bansa ay patunay ng pagbubunga ng mga reforma at polisiya na ipinapatupad ng pamahalaan upang palakasin pa ang ekonomiya at lumikha ng maraming oportunidad para naman sa mga Pilipino. Binigyang diin ng Department of Finance na mahalaga na mapanatiling may momentum ng reforma upang mas mapalawak pa ang pagpapalago ng ekonomiya at matiyak din ang mga ito ay mararamdaman ng mas maraming Pilipino yung mga benepisyong kaakibat. Ang Pilipinas, mga kabombo, ay na-upgrade kamakailan lamang ng World Bank bilang isang upper middle income country matapos naman na maaabot ang itinatakdang gross national income per capita threshold. Yan ay naabot na ng Pilipinas. Itinanggi naman ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager General Nicolas Torre III na naging malambot o naging maluwag ang Philippine authorities sa rally na iginawa nitong Iglesia ni Cristo. Ito ay sa kabila ng mga reklamo at hinaing ng mga commuter and transport sector na naabala sa biglaang rally na isinagawa ng religious sector sa EDSA, ang pangunahing lansangan sa National Capital Region. Ayon kay Torre, hindi naging maluwag ang Metropolitan Manila Development Authority at ang Philippine National Police sa pagtrato at pagtugon sa ginawa ng nasabing grupo.
Kinailangan lamang anya ng mga otoridad na ikonsidera ang bulto ng mga relihista o itong mga dumalo sa biglaang protesta at ang kapakanan ng mga ito sakaling maging marahas ang pagpapatigil sa protesta. Bumuelta rin ang dating pinuno ng pambansang pulisya sa pagbatikos ng ilan na dahil ilang milyon ang miyembro nitong Iglesia ni Cristo at may impluwensya ang naturang religious organization ay hinayaan na lamang ng Philippine government ang kanilang rally kahit pa nagdulot ito ng abala sa maraming mananakay at mga consumer. Ayon kay Torre, agad na nagpadala ang Metropolitan Development Authority at Philippine National Police ng sapat na bilang ng mga traffic enforcers sa lugar nang matanggap ang ulat ukol sa biglaang kilos protesta. Bagaman nagulat din ang mga ito sa dami ng biglaang dumating na rallyista, hindi anya nagtagal at nagdadagdagan din itong miyembro ng Metropolitan Manila Development Authority na mas maraming tauhan upang kontrolin itong sitwasyon. Aminado naman ang dating general na hindi agad natanggal ang mga bus na sinakyan ng mga rallyista at labis na nakaabala nga sa mga commuter, ngunit kalalaunan, tuluyan ding naalis sa mga ito at nabuksan ang isang lane sa malaking lansangan. Sa puntong ito ng ating balita, dakuha na ho natin ang mga ulat ng ating mga himpilan sa iba't ibang dako ng ating bansa. Unahin ko dyan sa bahagi po ng Western Visayas at may karagdagan hong update doon sa kontrobersyal na seremonya ng Society of St. Pius X sa consecration ng 4 na bagong obispo. Itinuloy kahit walang pahintulot ni Pope Leo. Ang Bombo International correspondent ay personal naman na nasaksihan ang naturang seremonya. At may balita ang Bombo Radio Iloilo. Personal na nasaksihan ni Bombo International Correspondent Robert John Napata na tubong Haniwa, Iloilo, ngunit nakabase sa Germany ang kontrobersyal na Episcopal consecration ng Society of St. Pius X na ginanap sa International Seminary of St. Pius X sa Icon, Switzerland. Sa kabila ng mariing pagtutol ni Pope Leo XIV, itinuloy ang seremonya na pinangunahan ni Bishop Alfonso de Galarreta bilang principal consecrator, katuwang ni Bishop Bernard Felley bilang co-consecrator. Ang 4 na naitalang obispo ay sina Reverend Father Pascal Schreiber ng Switzerland, Reverend Michael Goldade ng Estados Unidos, Reverend Michel Poissinet de Sivry at Reverend Father Mark Hanapier ng France. Bago ang consecration, nanawagan si Pope Leo XIV sa pamunuan ng SSPX na huwag ituloy ang pagtatalaga dahil wala itong papal mandate o pahintulot ng Santo Papa. Ayon sa Vatican, ang naturang hakbang ay isang schismatic act o paglabag sa pagkakaisa ng simbahang Katolika at maaring magbunga ng mabigat na kaparusahang kanonikal alinsunod sa batas ng simbahan. Itinatag ang SSPX ni Archbishop Marcel Lefebvre bilang pagtutol sa ilang reformang ipinatupad matapos ang Second Vatican Council noong 1960. Kabilang ang mga pagbabago sa liturhiya at ang mas malawak na paggamit ng mga lokal na wika sa pagdiriwang ng misa. Noong 1988, nagtalaga rin si Lefebvre ng 4 na obispo na walang pahintulot ng Vatican na naging dahilan ng kanyang ekskomunikasyon at ng 4 na obispo. Hanggang sa kasalukuyan, wala pa ring regular na canonical status ang SSPX sa loob ng simbahang Katolika. Ayon kay Napata na lumipad patungong Switzerland upang saksihan ang seremonya, mahalaga ang naturang consecration para sa SSPX dahil ipinagpapatuloy nito ang adikain ni Archbishop Marcel Lefebvre na mapanatili ang tradisyon na liturhiya ng simbahan, partikular ang pagdiriwang ng misa sa wikang Latin. Isa po itong pinaka-importanting event sa history of the Catholic Church, since it will continue the legacy of Archbishop Marcel Lefebvre, which is to continue defending tradition and the traditional Latin Mass and the Catholic priesthood, of course. So, importante po ito siya kasi kung walang bishops, wala din mag-ordain ng mga pari para sa mga SSPX. As you've noticed right now, there's a crackdown with the TLM sa Vatican. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Cherime Colomeda Marcon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
Ang Department of Public Works and Highways Region 11 pinasinungalingan ang alegasyon na napabayaan na itong konstruksyon ng Davao Samal Connector. May balita dyan ang Bombo Radyo Davao. Ibinunyag sa pinakahuling datos ng Department of Public Works and Highways Region 11 na umabot na sa 61.334% ang natapos sa proyektong Davao Samal Bridge. Ayon kay Dean Ortiz, tagapagsalita ng DPWH Region 11, natapos na ang pagtatayo sa mga haligi kaya nakatuon na ngayon ang gawain sa superstructure o ang itaas na bahagi ng tulay. Patuloy ring humihingi ang ahensya ng karagdagang pondo mula sa pambansang pamahalaan upang hindi maputol ang nasabing proyekto. We are 61.334%. So our scheduled accomplishment is at 61.26%. So we have requested a total of 4.86 billion for 2026. But itong na-release lang for this year is 348 million. We have already requested for additional funds from the national government. Tinugunan din ng tagapagsilata ang pagbabatikos ng publiko na tila wala umanong masyadong nagtatrabaho sa mismong construction site. Ayon sa kanya, ang schedule ng trabaho ay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 11:30 ng tanghali at muling magsisimula sa 1:30 hanggang alas 6 ng hapon. Target ng ahensya na matapos ang proyekto sa Setyembre taong 2028 sakaling makakuha ng karagdagang pondo para sa mga gawain sibil. Mula dito sa impila ng Bombo Radyo Davao, ito si Bombo Angeline Beron and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Samantala, matapos na kumalat itong mga adulterated information sa mga nakalipas na pagkakataon, isang digital advocate group ang naniniwala na nananatiling malaking hamon sa mga otoridad ang cybercriminals, kaya dapat na higit pa na palakasin ang cyber defense ng ating bansa. May naging panayam ang Star FM Cebu. Naniniwala ang Digital Pinoys na nananatiling malaking hamon para sa mga otoridad ang pagtukoy at pagdakip sa mga cybercriminal sa kabila ng umiiral na mga batas laban sa cybercrime. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu, sinabi ni Ronald Gustilo, national campaigner ng Digital Pinoys, na sapat ang umiiral na polisiya at may legal na batayan ng mga law enforcement agencies upang magsagawa ng pag-aresto sa mga sangkot sa cybercrime. Gayunman, gumagamit anya ang mga cybercriminal ng mas sopistikado at patuloy na nagbabagong mga pamamaraan, kaya nahihirapan ang mga otoridad na matukoy ang kanilang pagkakakilanlan at operasyon. Dahil dito, iginit ni Gustilo ang pangangailangan higit pang palakasin ang kakayahan ng mga kinauukulang ahensya ng gobyerno upang makasabay sa mga bagong banta sa cyberspace at mas maprotektahan ang publiko laban sa mga online na krimen. Kasabay nito, nanawagan ang grupo sa publiko, pamahalaan at pribadong sektor na magtulungan upang makabuo na isang ligtas na digital environment at sama-samang masawata ang patuloy na paglaganap ng cybercrime sa bansa. Well, tingin natin yung polisiya talagang sapat naman, no? Mayroong sapat na batayan yung ating mga law enforcement agencies para magsagawa ng pag-aresto. Pero syempre, kagaya nga nung lagi nating sinasabi, yun hong mga cybercriminals ay nag-ooperate sa paraan na pamahihirapan din silang matukoy ng ating mga otoridad. Kailangan pag-aralan ng gobyerno kung paano pa mas palalakasin yung kapasidad ng ating mga ahensya ng gobyerno para makatugon. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo! Bombo! Ang plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagpapalawig ng 50 pesos kada kilo na price cap sa imported rice, pinangangambahan ng Rice Retailers Association. May nakapanayam dyan ang Bombo Radyo Rojas. Nangangamba ang mga rice retailers sa Rojas City sa posibilidad na muling ipatupad ng pamahalaan ng 50 pesos kada kilong price cap sa imported rice dahil maaari umano itong magdulot ng malaking pagkalugi sa kanilang hanap buhay. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Delberto Cambe, presidente ng Rojas City Rice Retailers Association, sinabi nito na mahihirapan ng mga rice retailers na sumunod sa naturang presyo dahil mataas ang halaga ng kanilang pagbili ng imported na bigas mula sa kanilang mga suppliers.
Anya, kung ipipilit ng 50 pesos kada kilo, kahit mas mataas ang kanilang puhunan, wala na silang halos nakikitain at maaari pang malugi ang kanilang negosyo. Dahil dito umaasa silang isa sa alang-alang ng gobyerno ang tunay na kalagayan ng mga rice retailers upang hindi sila maipit sa pagpapatupad ng naturang pulisiya. Binigyan din ng Kambe na hindi lamang ang mga rice retailers ang dapat pagtuunan ng pansin ng pamahalaan, kundi maging ang mga lokal na magsasaka. Sa kabila nito, umaasa ang Roa City Rice Retailers Association na bago muling ipatupad ang naturang price cap ay magkaroon ng mas malawak na konsultasyon ng pamahalaan sa mga rice retailers, importers at iba pang sektor na apektado. Kami dito sana na nawagan sa probinsya ng Kati na suruin mabuti, reviewhan mabuti kung extend pa rin yung 60 days o hindi na. Kasi nakakabigat naman sa amin bilang mga retailer kapag angkat ng bigas na hindi naman mababa ang presyo, kaya hindi na hirapan kami magbinta at magsunod ng 50 pesos na presyo. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aload Bautista. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maging sa iba yung dagat, dapat updated ka. Kaya naman, maaari itong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga lalawigan mga kabombo, lalo na dyan sa bahagi ng Visayas Region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin sa probinsya ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa parte ng Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Samantala sa bahagi ng Central Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Kung kayo ay nasa bahagi naman ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Sa parte ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At kung kayo naman ay nasa dako ng Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos mga Kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Eberata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner, si Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na din sa pagpakalagad sa Bombo Radio sa New FM, Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga kabombo kay ginatingwa naton nga makapagigangot sa aton sini nga sister station ang Bombo Radio Davao. Kay may insidente itong kung sa diin naulabit naman diri ang mga minor de edad, estudyante, no? Kay ginapayag nga may ginbuli ini sila sa aton sini nga mga kabombo ti balos to ang ng buli ng budo sa aton sini nga mga kabombo. Standby kay chikaron aton ina sa liligi lamang madugay diri man sa aton sini nga mga kabombo, no? Standby kamo kay i-check naton nagpangbudo binuno iya sini ang iya nga mga classmate, no? Ti ginbuli ni siya nagbalos sa aton sini nga mga kasimanwa pinangbuno yang nagbuli sa iya. Standby kamo dira kay tingwa naton karon nga maka-establisar sang koneksyon dito sa aton sini nga mga sister stations ang Bombo Radio Davao. Si Mayor Raisa Treñas pagwa sa nga sining statement tuhoy sa sining natabo sa may Molo PNP. Ang ako sa din sulod ang police station sa pagpati sang IMEG nga yara dito presensya sang dismiss nga isa anay ka pulis, no? Sunod diri sa alkalde, I have already received the intel information from the Iloilo City Police Office regarding the Integrity Monitoring and Enforcement Group operation at the Molo Police Station. However, I will wait for the complete report from the ICPO before making any further comments. At this point, we will leave the matter to the police or Philippine National Police as this was a police operation that falls within their jurisdiction. We trust that the proper process will be observed and that all the facts surrounding the incident will be thoroughly established. So ni sa alkalde sa aton sining mga kuturan, check naman naton ang kasugpon sining balita sa aton sining mga kabombo kay ang ICPO nagpabutyag husisaon sang tulid ang nasambitan sining pag-raid sang IMEG sa Iloilo City Police Station 4. Samtang pasigurado man diri ang publiko nga magapabilin transparent ang pagpanghusisa or investigasyon sa Iloilo City Police Station. Kay ang IMEG sa aton sining mga kasimanwa, isa man ini ka unit sang aton sining kapulisan nga nagatarget sa mga pulis, no? Sa aton sini nga mga kabombo, no, nga mayara sang mga paglapas sa mga pagsulundan lakip sa ila sini iyang mayor nga katungdanan among internal cleansing, no? Sa aton sini karon iyang mga kasimanwa ginactivate ini sadtong June 2019 gintalusan sini ang counterintelligence task force. Sa aton sini nga mga kabombo, ang common violation nga ginahandle sining IMEG among drug and human trafficking, graft corruption and financial crimes, cyber crimes, malversation, physical violence and severe abuse of authority, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo, inakibot kagapon ang mga personnel lakip na ang Chief of Police ang Molo Police Station sang nagsulod dito ang grupo, no, or ining Intelligence Monitoring and Enforcement Group. Kag ginapayag hindi sila may ginapangita nga dismissed police personnel nga nasiplatan nga ara sa Molo Police Station. Diri man karon niya banwa nagapamangkot gani kung anong nangin balasihan sang IMEG, din sila nagakuha sang impormasyon kay ti daw kasubong iyang irregularidad or mayara sang irregularidad nga nagakatabo kon pananglitan nga may isa iya ka dismiss personnel nga makita
or masiplatan sa sulod sa isa ka police station. Kit hindi naman siya pulis mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti daw kasubong iya manwang makabig naton nga may ara man sang ginatawag sining irregularidad sa bahin naman sang Integrity Monitoring Enforcement Group. Sa aton sini nga mga kabumbo. Okay, ti amuning labing importante gid sa tanan ining proper coordination nga ginatawag. Kahit isa na siling na ganin naton, may ara na kita sang leksyon with regard sa sining proper coordination. Amo lang nga tinaga, pero sad to nga waay inigin hatagan sa nagakigo sining nga pagtamod, no? 44 ka mga katapo sang Special Action Force ang nagula sang ila sining nga kabuhi bangod sa ginatawag sining nga wala sang proper coordination. Check naton si Bombo Krill Amilia sa Bombo Krill sa report. Please go ahead. Pagasiguraduhon sa Iloilo City Police Office o kon ICPO nga ipaidalom sa maid-id nga investigasyon ang natabo diri nga pagpangsulod kag pagpangtaya sang armas luthang sang katapo sang Integrity Monitoring Enforcement Group o kon IMEG sa mga police personnel no sa Iloilo City Police Station 4. Kagapila man diri ka mga sibilyan ang nalakip man no diri sa ini nga nasambit nga insidente kung sabihin na mismo ang mga sibilyan diri ang ginpadapa no or ginpahapa kag gintutukan man nga ini nga armas sa luthang. Kag diri sa interview sa Bombo Radio ka SCPO Director Police Colonel Wilbert Parilla, iya ginpahayag na sungod man sa mando diri ni PRO6 Acting Regional Director Police General Rando Cuanyo na kinahanglan na reviewon gid ang chronological order sang ining nasambit nga insidente agod mahibaluan kung mayara sa mga lapses o kung kapaltahan sa pagpatuman sa operational procedures. Suno kay Police Colonel Parilla, handa man diri nga i-assist sang ICPO ang mga sibilyan na mag-file sang complaint batok diri sa katapo sang IMEG matapos na tinaghatag ini sa ila sang kakulba as well as ang kahangawa no kay ti ano bala ang baratsagon kung ikaw ang tayaan diri sa armas luthang nga given nga wala ka sang may malain na ginabuhat. So ang ini ang ginapayag sa ICPO na willing ini sila nga i-assist ang aton diri nga mga sibilyan na tinalakip sa ining nasambit nga insidente kung sa diin sa subong mayara ng kaduha ka sibilyan ang naga-file man diri sang complaint batok diri sa mga katapo sang IMEG kag ini ang gilayon man kuno nga gin-assist sang ICPO. Ginpahayag pa ni Police Colonel Parilla na ang individual nga ginapangita sang IMEG ang isa anay ka pulis na na-assign sa PRO6 apang din dismiss ini matapos na nagkakaso sang murder. Kagti magaserbe kung tani ang IMEG sa warrant of arrest batok diri sa ex-police apang naging negatibo ang ila diri nga operasyon kag wala nadakpan ang ining nasambit nga subject. Nagapangayo man sang pasaylo si Police Colonel Parilla sa publiko sa angot diri sa natabo ilabi na no sa mga sibilyan na tinaulamid kag tinakabatsyag no sang kakulba. Dugang pa niya pagasiguraduhon sang kapulisan na magaagi sa legal kag sakto nga proseso ang ila diri nga investigasyon. Kag sa subong ginapahayag naman sini na tinagapagbilin nga bukas ang karatapan diri sa ICPS4 sa publiko kag hindi mapahog no ang mga operasyon kag duty sa mga kapulisan bangod man sa ining nagluntad nga insidente. Yari ko dati naton ang naging interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Wilbert Parilla ang City Director sa ICPO. Yes, based on our investigation, and I've been there no kagabi pinuntahan ko. Allegedly may operation ang IMEG against former police na na-dismiss na may kaso na murder, and allegedly it was harbored in Station 4. So kaya sila pumunta doon, pumasok at supposed to be arestuhin nila yung allegedly yung police na may kaso na murder, but it turns out to be negative. Based man di po kay Police Captain Inot na marami po nga mga civilians that time during the operation, ano po ang pwedeng mangyari dito, sir? We will review, with the instruction of our regional director, we have to review all the circumstances, the chronological of events, and review if there are any lapses in operational procedure.
Pero sir, willing po ba natin kunin sir yung mga complaints ng mga civilians kaya din based po dito sa kanila is parang willing po sila sir na magpasaka po ng kaso dito sa mga katapon ng IMEG given nga nadalahig kumbaga ini sila sir? Yes, of course, no. We have already assisted the two civilians that kasama na naanuhan ng mga IMEG, nasita ng mga IMEG. Pero sir, to give background lang po, itong hinahanap po ng IMEG, sir, is taga Iloilo City po ba ito, sir? And ano pong case niya or sa anong year po ba itong kaso, sir? I'm not familiar with the exact date, but allegedly it is a former police na dito na-assign yan dati sa PRO6 na who has been dismissed kasi may kasong murder. And sa ngayon, sir, given naman po sa nangyari dito, sir, especially dito sa public ng mga civilians, sir, na ulamid sa inyong operasyon, sir? For the public, no. So, manghingi po tayo ng paumanhin and we assure them na our operation will not be hampered with this event and then manatili lang po tayong matiwasay at saka safe po yung natin ang ating station at wala po tayong dapat ipag-alala. Our regional director wants the total picture of the event or of the incident. Sir, given po dito sa mga operasyon ng mga ibang unit, how is it important na meron po sanang koordinasyon para man po hindi po makabigay ng mga threat or pagkakulba sa iban nga mga katapos ng kapulisan as well as civilian naton, sir? It is mandatory, no. So it's internal policy. So that is very important for the safety of all personnel. Na bati Andri naging pahayagan niya Executive Director Police Colonel Robert Parilla and then nagpagwa naman diri sa statement Bombo Trump ang atong diri nga PRO6 Acting Regional Director Police Brigadier General Gandolf Suanio nga nagahatag ini siya sang mando sang investigasyon gid sa ini nga nasambit nga insidente sa tunga diri sa nga IMEG PNP kag ICPS 4 kagti base man sa statement na gin-release ni Police Brigadier Suanio nga ang ini nga operasyon sang IMEG ang magapatuman gid man sang lehitimo nga warrant of arrest batok sa ini nasambit nga ex-police kagti bangod man sini naghatag man siya sang direktiba sa Regional Investigation and Detective Management Division nga magpatigayon gid sa maig-ig nga investigasyon agod nga mahibaluan ang bug-os nga kahimtangan o sa naglungtad nga ining insidente kadto makahatag gid mo sang sakto kada nagakaigo diri nga report kadto tugyan man niya sa Deputy Regional Director for Operations ang pagbantay sa ining nagaongoing nga investigasyon kag para man mapasiguro sang husto na may ara sang koordinasyon sa mga units na naangot diri sa nasambit man nga insidente kag sa piyak sini ginapasiguro man sang PRO6 lapit man diri sa statement ni Police Brigadier General Suanio nga pagasiguraduhon na ang mga operations diri sa aton nga mga kapulisan ang may ara gid sang koordinasyon kag magapabilin ang pagrespeto man diri sa isa kag isa kag given man nga dapat may ara gid sang ma-maintain bala ang peace and order para wala man sa may ulami diri nga mga sibilyan sa mga operasyon sa aton nga mga kapulisan na Bombo Truck. All right. Ini si Bombo Philippines Salis Milieza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Salamat gid na Bombo Krila Milieza. Ang aton lamang sinadriban ang tawo kon mayara sang kakulba abi or may luyag ireklamo kadto siya sa police station, ang police station makabig isa sa pinaka safe nga lugar. Pero kung ikaw isa kaya ka ordinaryo nga pumuluyo kag natabuan ka nga amuning sitwasyon kagapon, so matruma ka gid man. Kay may mga pagpang tinayaay na iya sang pusil. As per information or as per Police Captain Ray Christ Inot, kung nang taon mo track record ni Captain Inot, performer ini siya.
why taman makita sa iya sini nga personalidad or sa iya sini abing pagka-pulis nga ma-cover up siya sa kung may ara gid man sang isa iya ka dismiss nga pulis nga nagapadulong dira or kung ginhusisa man lang anay sang Integrity Monitoring Enforcement Group sa aton sini nga mga kabombo ining ilang information nga ginharbor kunong ining wanted nga dismiss police. Sa aton sini nga mga kabombo kay ti kon basihan naton ang layi siguro ay man sang pulis abi labi na kun opisyal way man sang may mapanugot nga isa iya ka wanted person may kaso nga ginapakatubang nga murder ang patiniron dira or taguon dira or whatsoever ang ginapangayo man lang kung tani ni is proper coordination pero why sa aton sini nga mga kasimanwa. In fairness sa IMEG, siguro nga pinsar man sila nga coordinate ka pa imo kay ba sila nang gatago. Pero may mga nagakaigo pag iyang mga pamagi kag nabalaan man sa nga IMEG, hindi naman sila siguro ni dapat tudloan pa kung paano nila masiguro nga ang ila sini nga information nga nabaton is accurate kag matabuan gid nila nga ara didtong presensya sang ginapangita nila. Pero to storm the place, kag tutukan pati ang mga sibilyan, nga siguro may bisita, may information nga file or complaints, or whatever transaction nga ila sinigin buhat that time, kag natabuan ang nasambitan sini nga pag-raid, so-called raid sa police station number 4, no? Siyempre, makabatsyag man sang kulba. Hindi lang kay kulba, 1/4, 1/2. No? Kunti, tagalumapaw nga kulba, kaya mako nimo naka-full battle gear. Matutok si mo sang pusen, tapos singgitan ka nga hapa. No? Nagkanto ka gani sa police station, kaya may i-complain ka to, nagkanto ka sa police station, kung may ginbisita ka dirabi or whatsoever, ano man nga purpose ang imo dira. Tapos ang imo yang nga ma-experiensyahan, singgitan ka mahapa ka ginatutukan ka sang pusel. Kag ginhusisa pagin sang taga-IMEG together with the Special Action Force kay damo ang mga nakasibilyan, but hambal gani ni Police Captain Ryan Crisino, siya tinakasibilyan kami kay bago lang kami katapos ang briefing, manuglakat kami for a anti-drug operation, anti-illegal drugs operation. So, given naman na nga kung may mga bypass operation, siyempre, wise ang may uniforme diray, tanan sini naka-plain clothes kay paano mo kung madakpan ang imo sini nga subject person kung layo pa, nagabarakang na dira ang imo sini nga uniforme? Gaidlak dira ang imo sini iya nga tsapa? Pati ang punong barangay sa North Baluarte, nga ginatingwaan taman nga malabot gani pero medyo masako-sako paskap Aurelio, Alan Aurelio, ipati siya ginpahapa man kang gintayaan elected official na iya. Kag sandig sa protocol before pa man nga mag-conduct sa bypass operation, may briefing sa magaupod sa team. Lakip na ang media. May isa man itong kakatapos sa media nga ginpahapa man kang gintayaan. Sa aton sini magkasimanwa.
tinaga ka dapat nga magpathag man diri ang bahin sang Integrity Monitoring Enforcement Group. Kung nga amugid sadto abi ka makabig na to overkill. Nga tanan iya nga tao sa sulod sa police station pahapon mo kay kumo naka plain clothes. Pati ang mga pulis gin pang disarmahan kay ginaduwa-duwahan. Basi hindi pulis o come on. Oh, alang-alang man iya ang City Drug Enforcement Unit or Station Drug Enforcement Unit 4 or Station 4 makasa sila sa bypass operation, pop da nila sa mga standby. No? Pop da nila sa mga standby nga wala nalungungan sa rules of engagement, sa mga guidelines sa pagpatigayon sa anti-illegal drugs operation. Hindi man ang grupo, hindi. Sa aton sila makabumbo. No? But, ang labi kag labaw sa tanan, obviously, wala sang proper coordination. No? Why isang proper coordination? No. Dapat nag-coordinate ang IMEG sa hepe sa Station 4 or even sa aton sining city director. Nag-coordinate kung tani agod ipahibaloon nga amo sining sitwasyon ti kunti. Why na kung tani iya nagdangat nga pati iya ang mga sibilyan ang maulamid sa aton sining mga kabumbo. Makibot lamang sila singgitan sila nga hapa sa sulod sa police station. Oh. Sa Police Regional Office 6 sa head sang Integrity Monitoring Enforcement Group, pinagkakadapat man guro sir nga may mga proper coordination kita nga ginatawag. Kaya nga aton sini nga ginalikawan nga matabo kag allergic kita diri iya sa tinaga nga without proper coordination or wala proper coordination. Gasulod ayos paminsaro naton natabo dito sa may area sang Mindanao. Mabangod sa wala sang proper coordination, ti 44 siniyang nalagas ang kabuhi. Ti maayo lang gani, kay gilayon man nga na-control ni Police Captain na Ryan Christ Inot ang sitwasyon. Kag ginambalan niyang iya sining mga personnel nga ti maano lang kita, masunod lang kita sa kung anong ilang kagustuhan kay tiway man kita sa may ginatago diri. Gilayon niya man nga napakalma ang mga personnel sa Iloilo Police Station 4. Kay kung wala kag nagkinibutana ito sa aton sining mga kabumbo, may isa lang abi karon nga humakyaw to sa iya service firearms or may isa lang nga naglupok or bisan may isa lang nga nakibot. So, ang gwais niya, pulis kag pulis nagtiniruhay. Sa sunod sa aton sining mga kabumbo, nagkakadapat gidiyang ginatawag sining proper coordination agud nga malikawan ang anuman nga sahi isang hindi mayo nga hitabo. Particularmente kung may mga sibilyan sa sulod sang or within the area, no? Nga posible lain yang mentalidad sang sibilyan sang sa kapulisan mo. Nakagi ni sila sa training nga ginatawag, no? Ti sibilyan niya sa aton sining mga kabumbo, why kaya ka prikatar, why gidya sa paminsaron mo nga gulpiada lang. For example, abi istorya ka sa investigator to kay nasag-ira ng imo sining slakyan? Natumbahan abi kabaral imo sining slakyan? Gusto mo lang niya abi pablater kay
ang imo sini nga tupad balay, tuman katunog ang iya sini nga sounds. Tapos samtang sige istorya mo to sa share mo sa information sa investigador, may masulod lang niya kag gulpiada magsinggit nga dapa! Walang kikilos! Hindi kayhan matruma sina. Kibot gani si engineer na Alberm nga gatutok na di sako, no? Si Bumbo Judel, gulpiada lang na imbis nga enter ang itumuko niya, escape na lang. Aton siya mga si Manwa. Di natuwa bala, no? Nakatugas ang trauma kag kakulba para iya sa pila ka mga sibilyan. Kag ini mga sibilyante desidido nga magpasaka sa complaint. Batok man sa ila siniyang na-experiensyahan sang ginsulod sang Integrity Monitoring Enforcement Group ang Iloilo City Police Station 4 kay kuno nasiplatan nila ang may information sila nga ara dira kuno or nasiplatan ang isa ka dismiss nga pulis nga may kaso nga murder sa tong 2019. Di kung ara na siya, kung titanigin dakop na siya sang mga personnel dira sa nga Mulo PNP kay wanted siya, may kaso sa nga murder. Sa aton sining mga kabumbo. 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sining karon nga pangalagad. Istorya naton kaso sa African swine fever dito iya sa Barotac Viejo. Kontrolado suno pa sa provincial vet kag mga principal naga-agree kag gusto nila nga mayara sang pag-check sang mga bags before pa man niya magsulod ang estudyante sa sulod sang bulutuan. Kag speaking sang estudyante, ang biktima sang pagpangbuli, pinangbuno niya nagbuli sa iya dito sa Davao. Balikan ta na sa aton sinipanin nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto pagkatapos ginamang sa bilang importante nga mga pahanumdom. Oras 29 minutos na nakaligad sa takna nga launa. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. Saya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang Sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Plus Wala di Iloilo, Bill Board of Activities for June 28 to July 4, 2026. Ang Hulyo 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love,
ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 3, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Magabalik sila this weekend to give you one great and entertaining show sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Hulyo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Hulyo 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo?
Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-prepare. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May eskwelahan man dito sa Cebu, no, nga ginrespondihan sang aton sini mga kapulisan kasunod diya sang nabaton sining threat sang pagpangaluthang na naman. My goodness. May ara naman sang disruption karon dito sa klase sa aton sining mga kasimanwa kay may nasiplatan kuno nga sa isang ka-chat group nga do nagaplano nga may magpatigayon sang mass shooting. Tido ang iban sini ginahimo nila ya kalingawan pero ang epekto sini hindi mayo. But nevertheless ginaaktuhan gila yon ini sang mga authorities kag ginastudyohan kag ginapangita na sa karon ang kutob sa mga naulamid sa nasambit sini karon iyang plano sa pagpatigayon sa mass shooting. Check naton this time balita ni Bombo Jomar Villa, naka-record sang kaso sang African swine fever dito iya sa May Barotac, Viejo, Batambal sa provincial vet. Sining isolated case ni kag na-control na gilayon. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Padayon karon ang monitoring sang Iloilo Provincial Veterinarian sa isak barangay sa Banawas sang Barotac, Cavite. Kasunod ni karon sa na-record no nga kaso sang ASF o na African swine fever. Suno kay Dr. Daryl Tabuada ang Iloilo Provincial Veterinarian yagin payag nga last June 23
nakabaton ni sila no sang report nga mayara sang nagpositibo nga baboy no, limak baboy Bombo Champ nga nakitaan una sang sintomas sang ASF kag solihiti ang naresulta ni karon sang ila sining kamatayon no, kun sa diin sa natungdan gilayon nga nagpatigayon sang monitoring no sa may palibot kag sa sining natabo man gilayon man nga dispose no kay balamuti once kun patay ko nung isak baboy dapat ilubong no gilayon kag dapat may arasang kadalumon no so ginsunod man ang ina protocol kag pasalamat man sa kani no nga participate man o kun way man nagpabaya ang tag-iya kag nag-inform man no gilayon sa bahin karon sang provincial veterinarian no Bombo Champ kay suno gani sa kay Dr. Darrell kun iban siguro sining tag-iya kay once kun makakita nila abi nga do may ara sa sintomas nga makita sila sining baboy ti iban do ginahihawk kag ginabaligya so ang iya nga ginhimo agin pa-contain lang anay sa palibot nga way gin pakadtuan sang iban kag amo toy ginobserbaran hasta solihi nga tita tukiban nga inasagali no ang nagpositibo sa may African swine fever no Bombo Champ suno gani kay Dr. Darrell way masadal ko sa kablakan kay ang area kuno sa nga natabuan do dra aras tunga sang mga maisan Bombo Champ no so ay sang dumadamo sa nga mga baboy sa palibot pero suno sa natungdan based man gani sa ilang observation way man to sa nakitaan sining sintomas pero hindi lang kuno magpakampante mo nang ati padayon pakaron ang monitoring man agod nga masigurado no nga way na sang iban pagid sini karon nga latnan no based sila sini nga paglantaw assessment sa area posible kuno basi naglaton pagi sa mga visiting bla no kay balamo ti iban kuno di balikawad malantaw kang isa no sa napatay sa limangan ni nayon Bombo Champ kag apat ni kayubo no ti basi kuno nga didto naghalin bla sa mga nagabisita amo man gani isa sa mga ginapanawagan no nga kung may mga mabisita na pwede dumilian o kung magbutang sa mga potbat sa inyo sining nga mga tangkal kung paano nga ti ma-disinfect kag hindi na maglapta ang ining nasambit sini karon nga kaso sining African swine fever o kon ASF Bombo Champ. Suno kay Dr. Darrell hindi ini bag-o no diri sa Iloilo kay last inadlaw man binulan patuloy sang June Bombo Champ naka-record man no sang case diri sa may Iloilo sa may Dumangas pero didto tiya kuno sa Pertod na kita na intercepto sang team kag way naman suning naglapta kag ginsundan karon sa may Banwa sang Barutak Viejo Iloilo Bombo Champ kag matandaan nga last 2025 tido mo gito ang nakita man no nga may madamo masiling kaso sang African swine fever diri sa bahin karon sang Iloilo Bombo Champ. Aribla no pabati ta si Dr. Darrell Tabuada ang Iloilo Provincial Veterinarian. Ang case natin sa Viejo right now, we are monitoring kung may ara pagidman ng mga kaso sa palibot. Actually, may mga samples na kami sa bunga na kolekta dito para to prove na wala sang kaso. Pero kinula ba natin na result. Pero ang case malaan dito, nag-start na siya last week, June 23. Nag-inform ang aton ang mayor sa aton nga may pakolektahan sila sang samples na may mga suspected case. So right there and then immediately, a day after, nagkanto kita dito kag nag-kolekta sang samples ang aton na surveillance team. Based on signs and symptoms, medyo namin nakita ang sintomas, gin-instructionan ang farmer sang proper protocol kung ano ang obrahon kung just in case nga mapatay while waiting for the result. Kaya gin-instructionan man siya nga i-limit lang anay ang movement kag ituduan man siya kung paano mag-dispose. So, over the weekend, upon the reports ng aton nga technician dito, na naubos ni siya patay na ang aton nga mga animal, ang baboy dito sa farmers. So, na properly disposed na. And
Tuesday, early morning, nabaton ko ang hard copy. Actually, Monday pa lang, nag-inform na sa amin nga may result, pero hindi pa kami ka-action mo. Wala ko pa noyatan ang hard copy sa result. So, Tuesday morning, pagkuha naman sa result, immediately, nagkanto kita dito sa Baratakbiho ang ating mga staff to discuss sa mga protocols natin ng Olobrahon. So, been properly disinfect ang area, monitor ang area, na surveillance kita, nagmangkot kita sa palibot. Kaya we concluded na ang case dito is unisolated. Ang farm is ara sa tunga sang Kamaisan. Wala sang malapit na farm dito. Kagapan sa pamangkot namon sa palibot. Wala sang mga posible nga nagabalatian nga baboy sa palibot. But still, we are still investigating kung may ara pa. Kaya balaan mo may ara kami na proseso sina. Kaya kung may positive, nag-red zone ang Banwa. Pero kung ma-prove namon nga incursion lang o kung isolated case ang natabo, hindi na siya nga mabalik na siya sa pink zone. So gina-work out namon ina. Kaya ginapasiguro man namon nga na properly disposed, properly disinfected na ang area dito. Sa Tuesday pa lang. Bali, mo ito pagbato mo result yung may positive. Yes. Amon na itong pag-nuyata namon ang papel na may positive result. So immediately, ginikikit natin. Pila ka bilog, Doc? 5, isa ka na yun, kag 2 kayubo. 4 kayubo. Pero kalamatay man, no? Yes. Can properly dispose man under the supervision sa Municipal Agriculture Office. Kaya ginpuan man natin. Kaya we are very happy sa owner. Pasalamat din kami sa kooperasyon ng owner nga bisan na mo sina nagkooperar siya sa amon, wala niya pagwa ang baboy. Kaya kung iba na nga mga farmers, there's a tendency ibaligyan na naman nila. Pero sa ilaya, very cooperative gid kaya nami gid ang mga farmers nga at least sila mismo ang nag-request niya paliktahan gid ang ilang baboy tungod nga daw suspect sila. Doc, ano first case ni sa diri sa Maililo, Doc? Kung lantawon natin gid man ang history, wala pa natong gid totally eradicate ang ESF diri sa Iloilo. Ay balikan naton ang virus, it is 1,000 days kung i-frozen mo ang infected na karne, i-frozen mo siya, 1,000 days na siya, i-defrost mo siya kay ipakaon sa baboy. Kaya paghihapon ina nga mag-infect. Kaya based on our monitoring sa diri sa Iloilo last year alone, ni ara kami 28 ka positive sa Iloilo. 26 dira nakuha namon sa mga borders. Sa port, sa istansya, sa Akoy, sa Dumangas Port. At may 2 dira nga nakuha namon sa stockyard dito sa may Pavia. So Batambalon, based na sina, makita natin na ang ESF threat ara gihapon. At ang main gid natin niya dapat katutukan is ang farm biosecurity. Kaya ang away natin sa ESF, dito na yan sa tangkal. Kaya ang mga farmers natin, gina-encourage natin na sa una. Dapat, kung magdesisyon sila nga magsagod na liwat sang baboy, dapat they have to change their practice. Dapat may biosecurity na. Hindi na kita kabalik sang sagod sang baboy nga pareho sang una. Lain na gid niya subong. So we have to adjust. Kaya kailangan sundon na ang protocol kay kanugol ang investment natin na mauyang lang, tuligol kita sa ESF nga wala kita yagas sang farm biosecurity. So mga tuig amo pala ni member utak? May mga positive kami nga nakuha sang June 15 and 16. May positive kami nga nakuha sa Dumangas Port. Halin na siya sa Hinigaran kag sa Sagay. Okay. So nabatian si Dr. Daryl Tabada, Iloilo Provincial Veterinarian, bumutsam no tiya mo nagali no suno sa tong dandi gid magpakampante kay suno sa iya no ang karte kali nga kun pastibo sa ISF pag i-proceed mo mga 1,000 kadla bumutsam kag igamiton mo ara gyapon mo no ti kabalin sila pila ka tuig na 3 mo na nga dapat sige hapon nga mag pangaman pero ti sa tabo ni Crisperia
nalipay man kita kay mismo si Doc Darrell nagamba nga ang una to nga nag-positive, wala yan naging palikaw, wala yan naging palapaw, gin-declare ya at the same time ti why na balasang tsansa nga mag-laptop pa Bumbong Jomar? Contain na serya. Sana tong dalaw. Actually, amo gyud man na ang issue mo dumdumamo to sang una sa may uton to bla. Nga gin himo to nga dito panglubong to ang baboy to sa dintong isatok barangay nga gin na reklamo man sa pamuluyo kay makon mo ti siyempre may mga positibo daan na agad ra ilubong ti may tendency basi kun maglapta samso mo nang isa man sa advice nga dapat i-contain na sa lugar nga doon din siya maglayo pa no nga i-travel mo pa kag ang tendency sina nga basi mag laptop pa bla no bumbutsam kay sagali kuno sa mga carrier sila langaw which posible kuno na nga makahapon for example abi no sa mga dugo blasang baboy nga may infected tapos lumupad di sila no pero tapos saylo to sa yun sa no saylo to sa kundiin man to nga pigirito ti amo nang kosang paglinapta sang ASF di mo nang ginalantaw ti bayo lang di sa pila ka banwa kaduay na galang do dito ng Tingob Dueñas. Ti Langaw kapital of Iloilo. Ti mo na nga do way gawain no sang dodamo sa nito buri kita pangabay man no kay bako mo ti ka bodlay kag kamahal da subong sa baboy nga once kung may guan kaw. Bumot something di kun dapat mag pakampante no kay ti uso dan sa mga Ilonggo nga magimbitar sa mga tawo bla no mambang ti lang tawa to baboy ko to kay do nami to lawas no. So dapat sigurdohon kid nga may mga protocols ng petuman agod nga ti ang kilala mo to nang imbitar na si Moao. Away man, do na picturean niya lang Joms nami to baboy ko mo ikato ito may kag lantawa. Away may picture naman, may messenger man, send niya lang sa akon. Do dira na lang i-send no pagi. Pagi kay ti kun anong makita mo do propreho man bumbutsam. Amo gani? Tiyan mo na, manang isa sa nakaroon sa nga dapat kuno tutukan kag ang importante kuno sa tagyagid na no kung paano niya nga maintain sinada na ang mga protocol agod nga makalikaw no sa amo sa nakaroon nga pag igo is no sang Aprikano kuning ASF bumbutsam. Samtang sa piyak sa nakaroon nga bahin na pakigangutan naton diri ang pila ka mga school principal diri sa may syudad sang Iloilo. May kantanan ini bumbutsam po sa sining pagtuon karon no nga ginaplano karon sa Department of Education nga posibilidad no nga himuon sining mandatory ang pagpatigayon sang bag inspection no sa mga eskwelahan bilang tikangman no sa pagpapag-on sang seguridad sa mga estudyante ni kasunod ba sa natabo sining shooting incident dito sa Mibahin Santa Cloban nga nagresulta cross sa madamo sining nagkalamatay kag madamo man sa nagkala pilasa no kay nakasulod tong armas no nga gin gamit no so buning ginaplano sa karon nga mandatory no subot silingon tanan no ang dapat sining check pasulod sa nasambit sini kon sa mga eskwelahan suno sa Department of Education. So naka-check kita diri karon sa Iloilo City National High School bumbutsam kun bala ano ang panindugan no ti nagapabor no ang ila sining principal nga si Miss Alpahaba sa sining pahayag no kag ginalantaw sining karon nga plano sa Department of Education agod nga mangin safe man ang kaupod sining mga estudyante once kun may ara abing for example ti basi kun may ban sining mga plano sining lain sila sining kapareho so samtang ara pa lang sa gate ma-monitor nga daan kag makita na kun may ara di sila sandala sining mga hinaniban kung magpatigayon sang mandatory inspection no o galing may ginalantaw man sa sining gina-consider sini karon bumbutsam kagamo man gani sa signalantaw kuno nga daw challenge man no sa ila sining part sa may City High kay kun lantawon ang population nila do nagadangat nagli 6,000 no 6,000 ka mga estudyante ti sunod diri sa natungdan kun ang 6,000 ka estudyante magdulungan sulod kun aga bumbutsam ti basi kuno nga
igom tapos basi lapit na natagpunan yaga, no? Sa kadamo sila sa estudyante nga. Ang iban di na ka eskwela kay mahulat kung saan ma-tsikyaran ng ilan sining bag. Mahulat, no? Te okay lang na kung ang ibang estudyante daan damo pa notebook bukadon mo pa da, no? Kay once kun mag-mandatory inspection dapat med-ed ka man da as pag-ukay. Bumutsam to siyempre iban sina kun may malain toyo taguon ginilan at madaayad. No, ti dapat mausisa gid ti maayo, no, ang ila sini nga bag. Ti mo nang ginanantaw sa niko nga challenge sa ila sini nga part kun bala nga ipatuman ina nga mandatory inspection gid abi, no. Pero sa ila sini nga part sini may gina-implement na sila sini nga security measure. Why Manila tanan ginabuksan ang bag bumbutsam pero may ara sila sang ginagamit sini nga metal detector duduak bilog ni ang ginagamit nila. Kung sa rin siyempre, bangod sa consider Manila nga ti ang time sa mga kabataan, nga kung isa-isa ho nung panakro, basi masyam-syaman, no? So ginagamitan nila sa metal detector para at least nga ma-identify nila kung may mga hinaniban ang mga estudyante. So magluwasin na, no? Kung nakalusot sabi sa first no? Screening, first screening or checking? First screening or checking, may second screening pagid. No, ang mga manunudlo. Sunod kay Miss Alpahaba, every classroom sa mga maestra kag maestro da. Gahatagid kali sila na, no, sa aga, no, first period. Sang 2 minutes, no, nga antes magumpisang klase, tanan nga estudyante, tanan nga bag nila ginalantaw. Bumbutsam, no, para at least nga masigurado pagid, no, nga iban basi ko nakalusot tabi sa may gate tidra dapat way gid sang may makalusot. So gida yang yang mga tikang kuno inisyatibo Manila kag dugay na no nga ginatuman prior pa man sa natabo sining shooting incident sa may area karon sang Tacloban bumutsam. So ina kunong pamaagi na nga mapabilin nga mangin safe man ang kasubong sining mga estudyante kag way man kuno sang dumalain sining tuyo abi, no, sa mga estudyante kundi ang punto sina nila nga mapabilin ang safety man sang kasubong sini nga mga estudyante. Aribla, no, pabati ta si Ma'am Alpahaba, ang principal sang Iloilo City National High School. Tanan, no? Actually, paborgid ko na yang inspection from the gate, no? Kaso lang, diri sa amon sa eskwelahan with the 6,000 plus nga learners, hindi namon maisa-isa gid tungod nga malaba ang pila and it will take time. So, ang amon ginobra, may ano kami, may scanner kami, metal scanners kami, no? Nga ginawyatan sa amon guard, duha ka guards ang ara nga na deploy sa gate every morning. So, since may shifting, hindi man dululungan ng kabataan abot. No? May ara nga before 6 o'clock, may ara nga 6 o'clock, may ara nga 7, may ara 7:30. Which nga, ano na mo ng kabataan nga hindi dinaguso. Na? So, after sina, kung may sang metal scanner sa ila, kag may maghuni, so definitely, i-open ang bag kung what's inside. Kung wala man delikado, so sulod. No? And ginasalo sang amon mga teachers sa first period as they are instructed to give more or less 2 minutes or kahit 1 minute lang to open their bags for inspection and then para lang for security reasons. Ang amon mga parents are also aware of this because number one, we are after for the security of the children here in school. Sa gate pala ma'am Botsilingon, kung may metal scanner ta, iban white na buksan kiti ma-detect man siya mo. Yeah. So far wala. Amo nang gapadili gali kun paano? Definitely. With the 6,000, butang ta kay shifting aga, tunga lang ang bata, no? Tunga lang ang bata. With the 3,000 learners, sigurado hindi kami kaklase first period laba gid. Nakita ta nga may mga na-confiscate na kamugali mga teachers pa naton ma'am Haba. Ang amon mga teachers very vigilant because ang amon nga kausa diri sa eskwelahan sa City High is for the betterment of the learners and of course the community. So buligay lang kami as what I have told them, buligay lang ta maski may dako ta nga obligasyon because challenge lang is a part ta how we deal with the learners. So may mga nadakpan kami nga may mga vape, no? Ang iban ang security guards man ang nakadakop because nga sa sulod sang CR. So hindi tagin man maibitar nga ang aton
kabataan, may gamay nga paglisa bala. Okay? So, but with the cooperation of the parents, pagpatawag sang parents, insigida araman sila. And I am really happy nga, ang amon diri mga parents, tama gid ka responsive sa ilang, sa ilang responsibilidad sa ilang kabataan. So, ano ginalang tayo sa nga posibilidad nga once ko ni patuman abi ang mandatory inspection sa mga bag, madugang ka mo security, ano matabo? So, maski magdugang pa kami guro security with the thousand of learners, ay hindi kami makasugod first period namon nga 6 o'clock. Oo. Pero ang amon ng gid, we have orientation sa parents through the homeroom PTA. Pero ang falin sa balay ang atong bata si kasuhon tagid. Because we believe, ako yaga patigid ko, nga sa sulod sang panimalay ang aton kabataan manami na nga daan, wala na sang problema nga dako nga idulot diri sa eskwelahan. Pero diri sa inyo duay naman kung guro bag-o no kay grabe man ka TikTok dili no. Ang inspection nyo, no? So nakita mo man, kung nagalibot ka, nakita mo man, once it is class hours, wala ka sang bata nga damo nga makita nga nagalagaw-lagaw. Because ang amon security guard, aside nga mayara kami nga stay put sa kada area, mayara gid nga roving nga nagapanaway sa kantin, kung nga ang ara ang kabataan, kung nagastay sila, so ipabalikon ginaiya sa classroom. Kaya amon ginaimisyon nga ang kabataan ara sa sulod klasihan. So aminado ta kung mandatory bag inspection doon din siguro ka budlayan gid kami. Oo, budlayan gid kami siguro. So ano lang kooperasyon sa isa kag isa will make us really happy diri sa City High kad maging free kami sa mga problema nga nga dalagpo bala kag ginapangamuyuan ginaya namon ako ga pangamuyo gid ko yan. I know God is protecting us because we believe that we are one. Isa kami kapanimalay, isa kami diri ka hugpong kami para sa kayuhan sang amon kabataan. Si Ma'am Alpa Haba, ang principal sang Iloilo City National High School, bumutsam sabay area karon sa distrito sang Molo. Ti mismo siya sa natong dan ga monitor man, no? Actually sa iya siring opisina bumutsam may handheld radio mo. No, nga kay pag sulod dati siyempre may coordination pa na. So ang security ginaradyohan niya to sa Ma'am Alpa, may handheld radio siya. Ano sige sudlat kay anong radyoan ay nila? Batian mo? Ate mo to nga may interview ko nung taga Bombo pagbati ni Ma'am Alpa Haba. Sige way na damo Abi ko na security to principal kamin. Tapos masabat mo dun si ma'am. Si principal nga. Security, go ahead. Principal, Bubu Jumar, ready sa gate. Sundlon ta. Over. Oh. At sali doon di man siya, ambal nga do connected sa iban kay do ginalat ng sabi nga halin sa security going to kay principal ang gate. Ang tanan nga concern dira na diretso sa iya direktahan iblaw nagagi-agis dalom kisa mo pa ganing mga rason sa iban nga mapa-interview magaling head kay tinagagi pas dalom ti damo pa mga damo pa mga storya bla. Bumbutsam so direct sa iya ti pagka-abot sa iya ti interview dayon. So bunang gin palabot man kag ever since si Principal Alpha Haba very amiable gid inaya sa isang principal kag always gid basta hindi lang siya masako nagahatag sang tiyempo sa media particularly sa Bombo Radio Bombo Jomar. Amo gani kay nagasulod tato damo pa sa mga papel na permahan mo. Bumbutsam no ti naghatag man sang tion kag subong man ti nagapakita man kung ano ka aktibo man ang eskwelahan kay napagsulod tato ang ilang mga award way na sila butangan tok award tos likod. Tani ginatikan mo si principal nga mamang iba dito sa balay sabit. Ati malayo na kun dalon. Dira lang anay sa ilada no. Anyway, thank you again Bombo Jomar. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa, ang Iloilo City National High School ti isa sa mga public schools dire
nga may nagagamit sang metal detector, may mga security guard bangod man sa kadakoon sa area, but may pipila pa ka mga public schools, no? Ang wise ang gwardya, may kakulangan sa gwardya, wala sa mga metal detector, kag isa man ina sa mga ginapropose karon nga bill, no, House bill ni Long District Congresswoman Jamba Ronda nga butangan sang plantilla posisyon, at least one security guard sa kada sini public school. Ti ang Department of Education sa aton sini nga mga kabombo, last time nagpahayag man sila, nagpabutyag ang national government or ang national office nga mag-roll out sila sa mga metal detectors para iya sa mga security guard sa mga bulutuan. 6 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang Korman, Bombot Shama Blanco, Vergabilin sa imo sa manayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want my partner na tutawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Kapit ang sarap, kapit ang saya. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Plus Wala di Iloilo, Bill Board of Activities for June 28 to July 4, 2026. Ang Hulyo 3, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 3, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Magabalik sila this weekend to give you one great and entertaining show sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Hulyo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang iga-parafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa Hulyo 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya.
Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, magkinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag hindi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Ari na ako. This is Tita Regine. Check attendance na kita. Sino absent? Kag nga absent ka. Anyway, I hope kalabanan present. So thank you very much. Good. All of the night na naman kita sa sininga hapon sang Webes sa pagdulong sa inyo sang mga ginakalingawan naton nga makasaysayan diri lang sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Good afternoon gid sa imo. Hi, hello sa mga friends naton kabubukas lang ng gadget, ng mga radio sets. Welcome diri sa kahapon lamang program. If you're all set nga magpamati in just a little while, mag-umpisa kita basa sa aton nga makasaysayan. For the meantime, liya ko lang i-check man dira kumusta na di na ka mga page sang inyo nga mga ginpang sulat nga mga istorya ninyo or ginpang email nga makasaysayan ninyo or inog email pa lang. Kaya kung gin-email na, meaning tapos na. Kung inog email pa lang, naghihinga post most probably or base kakaumpisa lang. Take your time. Pwede maka-email sa mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man yung sulaton ng mga kasaysayan na ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you for being there. Here's our song for you this beautiful Thursday afternoon from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you want to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain.
together forever. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. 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 That's right. 2:22 ang aton nga oras. Yesterday nag-start kita basa sa sulat ni Joni sa Miag-aw kung sa diin nagahambal siya nga bata pa siya sa napatayang iya nga iloy. Gani nagapangita gid siya sa pag-aruga sa isa ka iloy. Ginbilin siya sa iyamay sa lain-lain nga mga tawo para nga magtrabaho. Nga bata pagid katama ang iya nga edad, mga 8 years old to 10 years old. Tuig nga mga makakabudlay ang iya nga inagyan suno sa iya kag wala pa siya kahibalo sa iya tunay gid nga pagkatawo o kung ginhalinan sang iya nga pamilya. Apang bisan ano kabudlay sang pagpangabuhi suno sa iya, nagtinguha gid siya nga makasurvive kag magpakigbato sa makapiot sang pangabuhi. Ang iya pahinablo sa nagpahibalo sa iya sang tunay nga ginhalinan sang ila nga pamilya. Sa karon nag-edad siya 63 years old kay nagtrabaho bilang isa ka family driver. From here, supunan ta ang sulat ni Joni sang Miag-aw. Tita Regine, bisan ano pa ang natabo sa akon kabuhi, nagapasalamat gihapon ako sa Ginoo, nga bisan dugay, ginpakita niya sa akon ang kamatuoran. Bangod ang kamatuoran, nagahatag sang kahilwayan sa tagipusoon. Hindi na ako kinahanglan magpangita pa sang sabat, kinabalaan ko na kundi gid ako naghalin. Ang akon kabuhi puno sang kasakit, pero ang kada kasakit nagtudlo sa akon nga mangin mabaskog. Kag bisan madamo ang tuig nga nagligad, nga wala ako nakahibalo sang akon pamilya, subong may kabangdana na ako nga ipabugal ang akon ginhalinan. In the Regine, idigid malikawan, nga kung madumduman ko ini, nagahilibi gihapon ako. Hindi bangod sang kaakig, kundi bangod sang kasubo. Nga madamo nga tuig ang nadula, nga wala ko nakilala ang akon matuod nga pamilya. Pero, bisan amo sina, ginapili ko gihapon ang magpatawad kag magpadayon. Kaya ang akon ngalan, hindi lang basta ngalan. Ang akon middle name kag apelyido, nagadala sang istorya sang akon pagkatawo. Sang akon pagpangita sang kamatuoran, kag sang akon padayon nga paglaom. Kag subong, bisan ano pa ang natabo sang una, ipasidungog ko ang matuod nga ngalan sang akon iloy, kag ang pamilya nga akon ginhalinan. Ini ang isa ka bahin sa akon kabuhi nga hindi ko gid malipatan. Bangod ini ang adlaw nga nabalaan ko nga bisan dugay ang pagpangita, ang kamatuoran nagaabot gid sa tion nga gintalana sang Ginoo. Kag sa tion nga amo sina, mabatyagan mo nga bisan pila ka tuig ang imo nga ginagwanta, may kahulugan gali ang tanan. In the Regine, dako gid ang ako nga pagpasalamat sa mag-asawa nga Deliomes.
Sila ang nangin pamilya ko sang wala ako sang kaugalingon nga masandigan. Gipakita nila sa akon ang tuod nga paghigugma kag pag-atipan. Sang nagamasakit ako, wala nila ako ginbayaan. Ginbuligan nila ako kag atipan nga do ila gid kaugalingon nga anak. Ang ila kaayo kagugma, hindi ko gid malipatan, tubtob sa katapusan sang akon nga kabuhi. Sa nagdako na ako, nagpangubudlay ako sa nagkalain-lain nga obra, agon mga buhi isang matarong. Sa tuig 1980, dito ako nakatuon magmaneho. Amo ato ang isa kadako nga tikang sa akon kabuhi. Sang ulihi, nanginamo ko si Mr. Fernandez diri sa Iloilo. Dako gid ang akon pasalamat sa iya nga naghatag sa akon sang higayon nga mapakita ang akon pagka masinugtanon kag kakugi sa obra. Ang tanan nga ako naagyan, ang kasakit, kabudlayan kag mga pagsulay, amo ang nagpalig-on sa akon. Bisan mabudlay ang kabuhi, wala gid ako nagundang sa paglaom. Hasta subong, ginadala ko sa akong tagipusoon ang tanan nga tawo nga nagbulig, naghigugma kag nagatipan sa akon. Sila ang kabangdanan nga padayon gihapon ako nga nagalakat kay nagapangabuhi nga may paglaom kag pagpasalamat sa Dios. Pareho man ako sa iban nga tawo nga nakaagi sa mga sayop nga desisyon sa kabuhi. May tion nga nalulong ako sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon kag sa pagpanigarilyo. Abi ko sang una nga kung mag-inom ako o kung magsigarilyo, bisan sa makadyot lang, madula ang akon kapungot, kasubo, kag mga problema. Pero wala ako naintindihan nga samtang ginapalapitan ko ang bisyo, mas nagalayo man ako sa akon mga handom kag sa maayong palaabuton nga ginapangandoy ko. Sa sining kalibutan, may mga tawo nga kun mabudlayan sa bisyo nagapangita sang kalipay. Amo manina ang ako nahimo, pero sa nagligad ang panahon, narealizar ko nga ang bisyo wala gid sa maayo nga naidulot sa akon. Wala ini naghatag sang kalinong sa akon tagipusoon. Wala ini naghatag sang paglaom sa akon palaabuton. Ang nahatag sini, amo lang ang sakit, kapoy, paghinulsol, kag pagantos. Nakita ko nga ang kwarta nga dapat ginagamit ko para sa akon kaugalingon o kon para sa akon mga handom, nagakadto lang sa sigarilyo kag ilimnon. Ang akon lawas nagaluya, kag ang akon panghuna-huna nagadulom. Dito ko narealizar na kung hindi ako magbago, basi wala gid ako sang maabtan sa kabuhi. Gani naghimo ako sang isa ka mabudlay nga desisyon, ang untatan ang tanan nga bisyo. Hindi ini mahapos. May mga adlaw nga ginatentar ako nga magbalik, pero ginapabaskog ko ang akon kaugalingon. Ginasilingan ko ang akon kaugalingon, ngang akon palaabuton mas importante kaysa sa makadyot nga kalipay nga ginahatag sang ilimnon kag sigarilyo. Halinsad to, nagtuon ako nga mag-focus sa trabaho. Ang kada tulo sang singhot ko sa pagtrabaho nagahatag sa akon sang paglaom. Ang kada adlaw nga nagapangabudlay ako, nagapakita nga mas maayo ang matuod nga pangabudlay kaysa sa bisan ano nga bisyo. Ang trabaho ang nagatudlo sa akon sang disiplina, pagpailog, kag pagtuo, nga may maayong palaabuton para sa tawo nga wala nagakapoy mga budlay. Inday Regine, ang kabuhi wala gid nagasaad nga puro kalipay. May mga adlaw nga mabudlay, may mga gabi nga puno sang kasubo. Pero natun-an ko nga ang sabat hindi ang pag-inom o kon pagpanigarilyo. Ang sabat, amo ang pagbaton sang aton mga kapigaduhon, kag ang pagpadayon, bisan daw kapoy na kita. Subong, wala ako nagahinulsol, nga gintalikdan ko ang bisyo. Mas malipayon ako, nga makita ang akong kaugalingon, nga nagabag-o, kag nagapangabudlay, para sa maayong palaabuton. Ang kabuhi, mahimo nga mabudlay, pero mas mabudlay gid, kung ang aton kaugalingon, amo pa ang magdala sa aton sa kalaglagan.
Nagapasalamat ako nga ginhatagan ako sang Ginoo sang kusog nga magbag-o. Kung wala ako nagtugot sa akon kaugalingon nga magbag-o, basi yara paghihapon ako sa madulom nga bahin sang akon kabuhi. Kabalo ako nga ang mga samad sang nagligad, hindi madali madula. Pero ang importante, wala na ako nagapabilin didto. Nagapadayon ako, nagapangabudlay, kag nagapangandoy sang mas matahom nga palaabuton. Dere Jean, kung may isa man ako kaleksyon nga gusto ipaabot, amo ini. Ang bisyo, wala gid sang maayong padulungan. Ang ilimnon kag sigarilyo, mahimo nga makapalipong sang ulo sa makadyot, pero hindi sinimatambalan ang kasakit sang tagipusoon. Ang tinuod nga kusog, makita sa tawo, nga nagapili magbag-o, magpangabudlay, kag magpadayon, bisan ano kabudlay ang kabuhi. So nagligad ang panahon kag nagpadayon ako sa akong pagpangabudlay diri sa Iloilo City, bilang isa ka all-around driver, bisan mabudlay ang kabuhi, wala agid ako nagpahuway sa pagpangita sang mas maayo nga palaabuton. Kada adlaw, nagabugtaw ako nga puno sang paglaom kag determinasyon. Kay ang tanan ko nga ginahimo para gid sa akong damlag kag sa pamilya nga ginapangandoy ko. Ang makasakit kag kapigadahon nga ako naagyan sang una, amo ang naghatag sa akon sang kusog, agud hindi na iniliwat nga maeksperiensyahan sang akon pamilya. Mangin pamilya. Sang tuig 2010, maisagid kadako nga bendisyon ang nag-abot sa akon kabuhi. Nakakita ako sang babayi nga nangin akon kabiyak sa kabuhi. Siya ang naghatag sa akon sang bag-o nga paglaom kag rason, agud magpadayon, bisan ano kabudlay ang akon ginaatubang. Nagpakasal kami sa pareho nga tuig, kag sa amon pagpakasal, nagpromesa kami sa atubangan sang Dios nga magahigog maanay, magainatipanay, kag magaupod sa tanan nga tion, sa kalipay man, ukon sa kasakit, magaupod, sa kadalagaan man, ukon sa kapigaduhon. Sa amo man gihapon nga tuig, ginbendisyonan kami sang Dios sang isa ka matahong nga bata nga lalaki. Sang una ko gid siya nga nahakwat sa akon mga kamot, daw nagbag-o ang bug-os ko nga kalibutan. Ang tanan nga kasakit sang akon pagkabata, ang mga luha nga akon ginhibi nga wala sang ginikanan nga magkapot sa akon kamot, daw naglain ang kahulugan. Nagsumpa ako sa akon kaugalingon nga hindi ko gid pag ipaidalom sa akon anak ang pareho nga kasakit nga ako naagyan. Bilang isa ka amay, wala ako nagapangabuhi para sa akon kaugalingon lamang. Ang akon kabuhi, ang akon kusog, ang akon pagpangabudlay, kag bisan ang akon mga damgo, ginhalad ko para sa akon anak. Gusto ko nga magtubo siya, nga may amay nga permiyara sa iya kilid. Amay nga hindi magbiya, amay nga magahatag sang gugma, giya kag proteksyon sa tagsakatikang sang iya kabuhi. Kabalo ako kung ano kasakit ang magdako nga wala mabatyagan ang mainit nga paghigugma sang ginikanan. Kabalo ako kung ano ang maghilibi sa gabi nga wala sang may magkapot sang kamot mo kag magsiling, anak, ari lang ako. Amo ina nga nagsumpa ako nga samtang buhi ako, himuon ko ang tanan, agud mapatyagan sang akon anak nga palangga gid siya sang wala sang kondisyon. Hindi lang pinaagi sa mga pulong, kundi labi na gid pinaagi sa akon mga binuhatan. Bisan kapoy ako halin sa trabaho, bisan masakit ang akon lawas o kung kulang ang akon tulog, sa tagsa kapag tanaw ko sa nawong sang akon anak, daw nagabalik ang akon nga kusog. Ang iya ngisi, amo ang akon inspirasyon. Ang iya kalipay, amo ang akon kalipay. Ang iya damgo, amo ang akon damgo. Wala na ako nagapangabuhi para sa akon kaugalingon, kundi para sa iya palaaboton. Gusto ko nga sa adlaw nga magdako siya, kag makasabot na sang tanan, masiling niya, nga salamat tay, kay bisan pigado kita, wala mo ako ginpabayan. Gipakita mo sa akon ang matuod nga gugma sang isa ka amay. Amo lang gid na ang pinakamataas nga kadalagan
nga akon mahimo mabaton sa sini nga kabuhi. Ang kwarta mahimo maubos, ang mga pagkabutang mahimo madula, apang ang gugma sang isa ka amay nga matuod, kag sinsiro magapabilin sa tagipusoon sang bata samtang buhi siya. Amo ina ang ing pamana nga gusto ko nga mabilin sa akon anak. Hindi manggad o kon kadungganan, kundi ang handumanan nga may isa siya ka amay nga nagigugma sa iya sang bugos nga katagipusoon. Kada adlaw nagapangamuyo ako sa Dios nga tagaan pa ako sa malawig nga kabuhi, agud makita ko ang akon anak nga magtubo, nga maayo nga tawo, matinumanon, mapinalanggaon, kag may kahadlok sa Dios. Kung may isa man gid kabutang nga hindi ko pagbasulan sa akon kabuhi, amo ang pagigugma ko sa akon anak. Samtang nagaginhawa ako, hindi gid ako magkapoy sa pagsiling kag pagpamatuod sa iya, nga palangga ko siya sang sobra pa sa akon kaugalingon. Kay siya ang pinakadakong bendisyon nga ginhatag sang Dios sa akon kabuhi, kag bilang iya amay, himuon ko ang tanan, agud hindi niya maagyan ang masakit nga kabuhi nga ako naagyan sang una. Anak, isa lang gid ang akon handom para sa imo, ang makita ka nga nagatubo nga may edukasyon, may maayong kabuhi, kag may kaugmaon nga wala ako nabaton sang una. Amo ini ang akon pangamuyo sa Ginoo kada adlaw. Bisan matigulang na ako, bisan nagakaluya na ang akon nga lawas, hindi ako magpaluya sa pagpangabudlay para sa imo. Magapadayon ako sa pag-obra, mag-antos kag magsakripisyo. Tubtob nga makita ko ikaw, nga nagatindog sa entablado, kag nagabaton sang imo diploma. Amo lang gid ina, ang isa sa pinakamalipay nga adlaw sa akon kabuhi bilang imo amay. Anak, kabalo ka sang akon agi, wala ako nakatapos ang pag-eskwela. Madamo ako nga higayon nga ginpabayan sang kapalaran, kag madamo man nga damgo ang wala ko natuman bangod sang kapigaduhon. Amo nga hindi ko gusto nga maagyan mo ang pareho nga kabudlayan nga ako naagyan. Gani, pamatii ang akon hangyo. Magtuon kasing maayo. Buligi ang imo kaugalingon, pinaagi sa pag-eskwela. Ang edukasyon, amo ang mangin pinakadako nga pamana nga mahimo ko ihatag sa imo. Ang kwarta madula, ang mga butang magaguba, pero ang kaalam nga imo matun-an, wala sang makakuha. Bisan kulang ang akon tulog, bisan ginakapoy ako sa trabaho, bisan nagamasakit ang akon lawas, padayon lang ako, kay ikaw ang akon kusog kag inspirasyon. Kada tulos ang singot nga nagahulog halin sa akon agtang, ginahalad ko ina para sa imo kaugmaon. Hindi gid ako gusto nga magabot ang adlaw, nga masiling mo, tatay, wala mo gid ako ginbuligan. Gusto ko nga sa ulihi, mabatyagan mo, nga ginhatag ko ang tanan nga masarangan ko bilang imo amay. Anak, palangga ta ka sang wala sang kondisyon. Ang gugma sang amay, hindi masukod sang kwarta o kung sang regalo. Ginapakita ko ini sa kada adlaw nga nagapangabudlay ako para may pagkaon kita, may bayran sa eskwelahan, kag may paglaom ang imo nga buwas. Kung may adlaw nga mapakyas ka, hindi magpadala sa kapungot. Bangon liwat. Ang kapakyasan, hindi katapusan sa tanan. Himua ina nga leksyon. Agud mangin mas mabakod ka. Padayon lang sa pagtuon kag pangabudlay. Pangabudlayon mo ang imo mga damgo. Kag ako, yara lang diri sa imo kilid. Nagasuporta kag nagapangamuyo para sa imo. Bisan mag-uban ang akon buhok, bisan magtigulang ako, hindi magbago ang akon nga paghigugma sa imo. Tubtub sa katapusan sang akon kabuhi, ikaw gihapon ang akon anak nga pinakamamahal. Anak, tandai gid dinhi, ang tanan nga akon sakripisyo, ang tanan nga akon kapoy, kag ang tanan nga akon pag-antos para gid sa imo. Wala ako sang lain nga handom, kundi ang makita ka nga malipayon, may dignidad, kag may maayong kabuhi. Palangga ta ka anak, bisan ano pa ang matabo, hindi gid magbago ang gugma sang imo amay. Magtuon ka sang maayo, kabuta ang imo mga damgo,
kag himua nga mapisan ang imo kaugmaon. Amo lang ina ang pinakadako nga balos nga mahimo mo sa tanan nga akon ginpangabudlayan. Palangga ta kasubong, buwas kag tubtob sa katapusan sang akon kabuhi. Sa akon pinalangga nga hinablos, bisan pigado lang ako, kag bisan wala ako sang madamo nga manggad nga mahatag sa imo, may isa gid ka butang nga wala gid sa makakuha sa akon. Ang akon walay katapusan nga paghigugma sa imo. Hindi man siguro ako perpekto nga tawo or tatay sa imo kabuhi, pero gusto ko nga mahibaluan mo nga ang akong tagipusoon puno sang paghigugma para sa imo. Ang gugma nga wala ginasukod sang kadamuon sang kwarta, sang regalo o kung sang material nga mga butang. Ining nga gugma, libre, matuod, kay nagahalin gid sa tagipusoon. Palangga ko, kung may mga tion nga nabatyagan mo, nga kulang ang pagigugma nga dapat nabaton mo sang una, gusto ko nga hibaluon mo, nga handa ako nga punon ina nga bakante sa imo tagipusoon. Hindi ko mabago ang nagligad, pero mahimo ko nga himuon ang presente, kag ang palaabuton nga puno sa pagigugma, suporta kag pag-atipan. Ari lang ako permi, kung malipayon ka, malipayon man ako. Kung nagakasubo ka, handa ako mamati. Bisan wala ako sa mahimo, kundi magpangamuyo para sa imo. Hindi ko gusto nga mabatyagan mo liwat, nga nag-iisahanon ka. Bisan ano pa ang imong baabot sa kabuhi, bisan abogado ka na o kung mas mataas pa ang imong maangkon nga dungog, para sa akon, hindi ikaw ginahigugma tungod sang imo nga titulo. Ginahigugma ta ka tungod kay ikaw. Ikaw ang akon hinablos, nga mahal na mahal ko. Wala ako sa dako nga balay, wala sa madamo nga salakyan, kag wala sa milyon nga kwarta. Pero ang akon tagipusoon, bukas gid para sa imo. Ang akon mga pangamuyo, kada adlaw nagalakip gid sa imo. Ginapangamuyo ko nga hatagan ka sang Dios sa malawi nga kabuhi, maayo nga lawas, kag kalipay, nga wala katapusan. 2:43 ang aton nga oras. Balikan ta diri ang sulat ni Joni sang Miag-aw as he pours out all his feelings, assurances, and love para sa iya nga anak. Magabalik kita, this is KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabalang nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas ma-absorb sang ugat ng tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights.
Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga naantisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahingo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kung sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga Padayon kita sa sulat din ni Joni sang Niagaw. Kung may adlaw nga mapungaw ka, dumduma nga may isa ka tawo nga bisan yara sa malayo, nagahigugma ka nagapangamuyo para sa imo sa kada adlaw. Amo ako. Palangga ako nga hinablos, gusto ko nga babatyagan mo ang paghigugma nga basi wala mo nabatyagan or nabaton sang una. Hindi ko gusto nga mayara ka sang bakante sa imo tagipusoon. Kung mahimo ko lang, akuon ko ang imo kasubo, agud hindi ka na magantos. Bisan pigado ako, manggaranon ako sa paghigugma nga ihatag ko sa imo. Kag ginangagugma, hindi mabakal sang bisan pila pa kamilyon nga kwarta. Padayon lang sa pagpakamaayo, mangin mapainubuson bisan mataas na ang imo naabot.
Hupti ang maayo nga tagipusoon kag indi pagkalimti ang mga tawo nga nagahigugma sa imo sang wala kondisyon. Palangga gid ta ka kag samtang buhi pa ako, hindi ka gid mawad-an sang isa ka tawo nga magasuporta, magapangamuyo kag magahigugma sa imo. Mahal na mahal ta ka, palangga ko nga hinablos. Ari lang gid si tatay para sa imo, subong, buwas, kag tubtob sa katapusan sang akon kabuhi. Inday Regine, una sa tanan nagapasalamat gid ako sa imo, halin sa kaibuturan sa akong tagipusoon, sa paghatas ng oras sa pagbasa sini nga sulat, parte sa akong kabuhi. Hindi gid malikawan nga samtang ginabasa mo ini, mabatyagan mo ang kasakit, kabudlayan, kay mga pagsulay nga ako naagyan, halin sang bata pa ako. Apang bisan ano pakabudlay ang ako naagyan, wala gid ako nagpatugot, nga ang kapaitan sang kabuhi, amo ang magdumala sang akong tagipusoon. Madamo gid ako sa masakit nga eksperyensya. Nakahibalo ako kung ano ang kahulugan sang pagbatsyag, nga daw ikaw lang isa sa kalibutan. Nakahibalo ako sang gutom, kasubo, pagpangabuhi nga puno sang kahadlok, kag pagpangita sang pagigugma nga wala ko mabaton sang una. Apang, sa tagsa ka adlaw nga naglabay, gintudloan ako sang Ginoo nga ang kasakit indi kabangdanan para mangin malain kita sa iban. Sa kabaliskaran, ang tanan nga ako naagyan, nagtudlo sa akon nga mangin mapinalanggaon, mapasensyahon, kag mapinatawaron. Amo ina ang pinakadako nga leksyon nga gusto ko ipaabot sa imo kag sa bisan sino nga makabasa sini. Sa kabuhi naton, hindi kita pareho sang kapalaran. May ara nga nagdako nga puno sang pagigugma sang ginikanan, kag may ara man nga pareho sa akon nga nagdako nga nagapangita sang pamilya kag pag-aruga. Pero bisan ano pa ang aton kahimtangan, may ara kita gihapon sang pagpili. Kung ano nga klase sang tawo ang gusto naton mangin. Kabay pa nga ang akon istorya, mangin inspirasyon sa iban. Hindi naton pagpasakitan ang aton isig katawo, pinaagi sa tinaga o kung binuhatan. Ang kada tawo may ginadala nga cross nga hindi naton makita. Ang tawo nga nagangisi subong, mahimo nga nagahilibi sa sulod sang iya tagipusoon. Amo gani nga ang kaluoy, paghigugma, kag paghangop, importante gid. Kung mayara kita sang higayon nga magbulig, magbulig kita. Kung mayara kita sang higayon nga magpatawad, magpatawad kita. Kung mayara kita sang higayon nga magpakita sang paghigugma, hindi kita magduha-duha nga himuon ini. Ang kalibutan nagakinahanglan sang dugang nga gugma kag mas gamay nga kapintas. Sa tanan nga tawo nga nahinkabahin sa akon kabuhi, sa mga nagbulig kag bisan sa mga nakapasakit sa akon, nagapasalamat man ako. Ang mga nagbulig, amo ang naghatag sa akon sang kusog nga magpadayon. Ang mga nakapasakit naman, bisan masakit batunon, sila ang nagtudlo sa akon, nga mangin mas mabakod, kag mas malig-on ang akon pagtuo. Kabay pa nga ang tagsa ka makabasa sini, makahibalo nga ang kabuhi, hindi kompetisyon sang manggad, ukon kadungganan. Ang tinuod nga kadalagan, amo ang mangin maayo nga tawo, mangin matinumanon, mapainubuson, kag may gugma sa isig katawo. Inday Regine, salamat gid sa imo pagpamati kag paghangop. Dako ang akon paglaom. Nga ang akon mga pulong, hindi lamang magpabilin nga sulat, kundi mangin leksyon sa kabuhi. Bisan ano pa ang imo inagihan o kung pag-aagyan pa lang, padayan lang. Hindi pagdulaa ang paglaom. Ang Ginoo may maayo nga plano para sa tagsa sa aton. Higugmaa ang imo pamilya, higugmaa ang imo isig katawo, respetoha ang kada isa, bisan lain ang ila kahimtangan sa kabuhi. Ang pagkamabinuligon, kag pagkamapinalanggaon, amo ang pinakamatahom nga panublion nga mahimo naton nga mabilin sa kalibutan. Sa katapusan, gusto ko isiling nga ang kabuhi mahimo puno sang luha, kasakit kag kapaitan, pero mahimo man ini mapuno sang paglaom, pagtuo kag paghigugma kun pilion naton ang mangin maayo sa kada adlaw. Madamo nga salamat Inday Regine sa pagbasa sini nga sulat
Kabay pa nga ang Ginoo magpakamaayo sa imo, maghatag sa malawig nga kabuhi, maayong panglawas, kalipay kag wala untat nga pagpakamaayo sa imo kag sa imo pamilya. Padayon kita sa paghigugma, pagpasaylo, kag pagbulig sa isig katawo. Kaya mo ini ang pinakamatahong nga leksyon nga mahimo naton ihatag sa kalibutan. Maraming salamat, Inday Regine, sa akon nga sulat nga imo ginbasa. More power to all listeners of Bombo Radio Iloilo, especially sa kahapon lamang program kag sa imo, Inday Regine. Ang nagapasalamat, Joni sang Niagaw. And at this point, we're going to show some pictures na gin-share din sa aton ni Joni sang Niagaw. Well, makita ninyo, no? Ang mga pictures, mga kabombo, amo ina, agin pang share diri sa aton ni Joni sang Niagaw. All right, Joni with his family. Maybe that's his wife and that's his boy. Kag siya ina, no? Tatlo lang sila. So, one happy family. And some more pictures, if may arap again. Okay. Request naton sa mga padala naton sa mga sulat. If you have some pictures, i-share diri sa aton, mas manami nga butangan ninyo sang photo captions para nga ma-explain naton, mapakilala naton sino ang ini nga mga tao nga ra sa picture. Well, subong duwa lang sila, si Joni kag siguro ang iya nga anak, ang iya nga ginakaptan. Kag ara sila nagapamahaw, nagakaon sa sagwa. Anyway, thank you so much gid sa imo, Joni, sa imo nga big assurance of love para sa imo nga anak. And of course, congratulations for choosing the right decisions and for choosing good over evil and for following your heart to simply love, to forgive, and to move forward sa imo nga pagpangabuhi nga apisar sa tanan nga mga kabudlay nga imo nga naagyan, you chose to love and to hope and to continue living with dignity and full of love. Salamat gid sa liwat kag sa inyo man mga kabombo for your own stories to tell. I'll be waiting for your stories sa email ad sang Bombo Radio. Ang bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga sulaton sa gihapon ng mga kasaysayan and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. It's a minute before 3 o'clock. Magasunod na ang mga matahom nga mga dramas every afternoon after sang kahapon lamang program. City ang Ermitanya, pagasundan sang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.